Gonzales, daw pulo ini sila kabilog nga mga, mga visual artists nga taga Bacolod nga amo ni nagsulod sila konsepto. Kanami. Nagamit tagin bumbuan. Very sila nice. nga basura na lang. Hindi sila nga basura correct. lang, no? That's why nga ang ini kung padihutan mo like ining mga basura or something pareho ni sa mga spaghetti wires, mangin mapuslanon pagali Bombo Dennis. So nakalingaw gid ni sa mga Bacolod noon. Kay in fairness, taas-taas tong Christmas tree. Amo na, di ba? Gamit Correct, yapon ang naga-spiral ni nga ang snowman bala. First time nga may snowman dira sa Bacolod City Public Plaza. Katahom, and in fairness, katahom sang konsepto subong. Simple, pero tahom bala Bombo Dennis, no? Why magid sang grabe gid nga mga dekorasyon, pero may snowman, may taas-taas na Christmas tree. Do kahipit bala tulukon Bombo Dennis. Correct. Tapos may mga bilento, pilatos lakbilog, no? So in fairness, kung magkanto ka subong sa Bacolod City Public Plaza, it's like do ka white Christmas, na? Ma-feel mo gid iya ang Christmas. While sa Bombo Dennis, kay speaking man gani isang Christmas, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, karami man isang yuhum-yuhum ay sa mga kabataan bla Bombo Dennis, sining mga cancer patients. Kita subong de bla every Christmas, no? Tagsa-tagsa saton ang aton nga mga balaktiago no inabalang kasadya de bla Bombo Dennis, karami sang feeling makabaton ka sang Christmas gift, makabaton ka sang makabati ka sang music, ni Jose Marichan, no? Makantahan ka. Senaryo, makitaan mo kasi mo daw feeling Christmas again bumbuhan. Yes, and of course, sa mga kabataan, especially, we're all excited, especially kung Christmas. Hindi na mga kabataan na mga dalag ko. How much more, bala Bombo Dennis, ining mga utod naton, nga, ano ni gani, nag-undergo, sininga sahi iyasang problema. Ining mga cancer patients. So, kita ya, debla, may soft spot, gid kita na iya permi, Bombo Dennis, when it comes to sining mga kabataan, or hindi lang mga kabataan, sining mga tao, nga mga ginatawag iya, nga mga cancer patients. So, iyan isang forum against cancer through encouragement and support o kung ining faces nga ginatawag. Tidaw ka nami, man Bombo Dennis, kung makita nga din natin sa picture, ginupdan pag gani isang first lady sa syudad sa Bacolod, Nikki Lopez Benitez, no? Bombo Dennis. So, gintinilipo ni Baudo ka nami 100, no? Ka mga kabataan. So, di bala, kita mo diri kung ano ka-hopeful, Bombo Dennis. No? I will survive. Kita mo sa headband nila. No? So, ining iya ni sang Forum Against Cancer through Encouragement. No? So, kanami, no? Tikabay pa, no? Kaya hindi ba naabot ang balon, Bombo Dennis, kung cancer patient ka, debla, do ka end of the world na. Debla, Bombo Dennis? Yes, tama. Bumbuhan siya mga kilala nga mga cancer survivor. No? Bangod sa siyempre, obvious treatment, pila pa ka mga intervention ng ginimo, especially ini mga private groups. No? Daw mo gini, bumbuhan nagatutok sining mga kaangay sining makuturan naton nga sa lamharom lang edad bumbuhan, may ara na balatian. Nga ginaangkon na bumuan. So, mayo na no? Masalita daw good deeds, especially subong panahon sa Pasko bumuan. Yes. Kumbaga, subonggid nga, di ba, time of giving, time of healing, tanan-tanan. So, basta gani Christmas, no? So, we're hoping ining mga kabataan or ining mga tao kay, di ba, especially mga kids or hindi lang mga kids, Bombo Dennis, no? Pero kabay pa, pangamuyuan ta ina nga maka-survive sila. Nami maning libot-libot sang first lady sa syudad sa Bacolod kay amo ni iya Bombo Dennis do nagakitaan nato, no? Nagka-feeding siya, do nagalibot siya sa mga diri sa syudad sa Bacolod, no? Ga-attend siya sa mga cancer patients kay mayara na siya nga ginatawag nga Nikki Cares Foundation, no? Anyway, kabay pa Bombo Dennis, no? Ining mga kabataan nga ni kag matagan gid sila ya pagtamod kay para ma-feel man bla nila yang may pag-asa gid siya that's why nga very hopeful kag very positive ni sila nga I will survive. Anyway, no, moving on diri sa aton iya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Yari sa piyak nga linya ang aton nga bombo international correspondent direkta sa London, United Kingdom.
Ahay, do hindi gini mayo nga balita pero tanawon tabing reaction to sa mga taga-England sa piyak nga linya. Sir Ramil Isugon. Sir, maayong aga halindri sa Pilipinas, maayong gabi dira sa London, United Kingdom. You're live nationwide, worldwide, Sir Ramil. Mayong aga bumbuan kaga diri sa kayo taton buhok bumbuan kay ulo kay bali diri midnight bumbag ko lang natapos diri ang atong kapino alas 12 8 na sa nga kagahon sa Domingo. So amo ila natabo mo buan nga we are not lucky nga magasunod sa semifinals. Ginasilingan nila nga England World Cup journey is over. So, it is the most heartbreaking kuno bumbuhan, bumbudinis nga amo ila nga kaluksan nga amo na angkon sa kamot sa nga defending champion nga France sa score nga 2-1 sa ila sila nga encuentro sa quarterfinals. Knockout game nga gipatagaan dito sa may Al-Bayt Stadium sa Qatar. So, amo nang ginasiling nila diri bumbudinis kag bumbuan nga millions of fans nga hanging every kick no nga tagasipa sa nga amon sila nga mga players hoping nga makascore, pero unfortunately daw ang panahon wala kinagpugyon sa amon, that's why amon na natabo very close ang hampang sa makita mo sa first half nakascore ang France, then nag-ara sa ilang momentum. Then hasta nga nagatapos ang first half, sa second half, nagbaylo, naging aggressive ang players ang team sa England. Pero amo to nga natagaan sa nga penalty kick si Captain Harry Kane matapos gagin foul ining si Bukayo Saka sa may box. Kag napasulod niya ang iya sila nga sipa. Then, liwat nga nakapasunod naman ang France pagi kay Olivier Giroud. So, naga-catch up kami, no? Nagalagas kami. Then, may chance sa bumbuan kag bumbudinis nga madamo sa chance ang England team nga mapatasan ini. Ang una-una ang free kick na ginahatag sa kay Harry Kane pero wala niya ini napasulod. Then, ang kaduha ang pinaka na may dakokil nga chance punta ni atong last na minutes nga pagsipa ni Marcus Rashford nga juta nga namang sulod, pero amo na ang hampang sa nasiling naton bumbuan nga madagko gani nga mga defending champ mga number 1 sa world ranking katulad sa Brazil ang nadagdag man. So amo gina nga the same fate ang ila siling na batyagan subong sa mga na-eliminate ng mga dalangkot na team katulad sa Brazil, Belgium, Germany, Spain, kagang the latest man amo ang Portugal bumbuan. Ahay. So what's the reaction? We are curious, Sir Ramil, kay ang preparation, I mean ang mga tao dira sa inyo sa kung paano sila nagpreparar to watch the game. Di ba, sir? Grabe, intense ang nabatsyagan, Sir Ramil. Ang before and after the game, before the game, anong senaryo dira, sir? Before the game, kung nalantaw mo diri sa mga balita bumbuan, ang nagkakadto nga nagdugang dito mga 8,000 nga mga English, no? Mga halin diri sa amon nga nagkadto sa Qatar agad nga magkasunod sa hampang. Amo na nga very disappointed sila, frustrated sa nadangtan sa England diri sa UK sa before sang game bumbuan mga alas 3 pa lang nag-try kita ng curiosity nag-inquire kita kon sa mga dalagko nga mga pub ko na makasulod kita makalantaw kita dito alas 3 pa lang bumbuan fully booked na wala na sa nga ma-avail nga slot open space ka makasulod kita to kay damo sa tao nga gusto nila nga mabatyagan gidya lang with sa damo nga tao nga nagasunod kung ang energy bala sa game nga nagapinggitan, nagatumbo, nagagit,
ano lang gusto nga mga ang iling mga tao dire nga amo na tama sila ka emotional, tama ka vocal bumbuan. Mm. So wala kita chance no. So amo ila ang very supportive sila, very die hard. So at the end frustrated bumbuan ta hoy kun sa aton balakatin hoy Linong? mo pa ko. Linong, sir? After the game, Linong? Linong bumbuano daw wala man sang natabo nga mga pag pangguba mga distraction abi mga ano na abuso sila. Daw so far daw wala talaga kabalo sa ibang nga lugar nga mga dalagko nga mga lugar nga katulad sa Manchester kay dira ang mga damo nga mga players naghalin kay Rashford. Oo. Pero so far sa subong daw wala man sa nabalita nga may mga incidentes ang daw nagpang-abusan ang mga supporters bumbuan. So far, wala sang news, sir, nga it's like, ano ni kani pagtawag man, inablang may nag-riot, may nagmaoy, may nagaboy sa botilya sang ilimnon, may naakig, Sir Ramil? Daw so far, wala no, mag-express ang ila siling pagka disappoint ang mga tao nga gina-interview kung ano ilang reaction. Pero with regards sa mga vandalism, daw wala pa bumbuan, wala pa sa nga nabaton nga report kay daw siguro behave man sila kag nakita man lang nga ginatry gid sa mga players ka makascore nga magdaog up to the last minute. Pero amo nang silang bala nga may katapusan ang World Cup, hindi man nga may patas lang. Correct. May mapirdi. May mapir. Na silang lato na perde gani ang number 1 nga Brazil, number 2 nga Belgium, ang mga powerhouse nga Germany, Spain, kag ang latest ang Portugal, bumbuan, dagdag-man. So nagapakita nga naga-catch up ang ibang nga countries katulad sining Croatia nga wala gini dahom-dahom, ang ining Morocco nga daw wala gini balita bala more sila sa Brazil, sa kay Neymar, sa kay Ronaldo sa Portugal, sa kay Messi sa Argentina. So amo na ang nagakatabo subong nga sa semi-final kanami sa mix up no sa combination sa nagsulod. Argentina halin sa South America, Croatia halin sa eastern parts ng Europe, ang France diribi sa main Europe, ang Morocco nga halin sa northern parts ng Middle East kag Africa. So kanami well represented bumbuan ang semifinals. Gani. Sir, kite especially so nga France inyo kontra, de bla? So, siguro amo na nga ang mga tao dra not so much gid ang reaction kay kung tan-awon mo, giant niya kumbaga man sa football ang inyo kontra mo, Sir Ramil? Yes, bumbuan ang France amo ang defending champion inis sa World Cup sa 2018 dito sa Russia giniwat sa Russia. Yes. Pero lang taon mo bumbuan sa mga players, diri man ni gahampang sa amon mga teammates may ni sa mga gahampang members ng England team katulad sa ila sining main gidya number 1 nga goalie amo ining hero sa subong sa France ining si Hugo Lloris. Nagahampang ini diri sa Premiership sa amon nga club nga football club na Tottenham. Upod ini siya, teammate ini siya sa amon sini nga team captain nga si Harry Kane. Atong nakatubangay pala sila sa guling masipa siya. Teammate ini sila adaw ini sila nga kapatid, adaw ini sila nga naka-encuentro sa ibang nga club. So tama sila sini ka close katulad ini sa kay Rafaela Varane sa Franceman nagahampang ini siya diri sa England sa team sa Manchester United. So iyan nga mga teammates anday Phil Foden, si Marcus Rashford, si Kyle Walker, si Luke Shaw, kag si Harry Maguire. So makita mo nga daw ang ila sini nga paghampang daw tama sila ka-familiar sa isa kang isa. Pero ang kanami lang bumbuan during the game na ginapulbaan nila ining si
kaya na Mbappe nga nakontrolar nila, nga wala nila nakapaskor. E muna siguro isa man ka ginatawag pala nga daw decoy ni isang France kay gina-anticipate na si Mbappe gid ang makapanguna sa France nga mag-score. Pero nadependihan sa England. However, bumbuan, nadependihan siya pero siya nag-assist, siya nag-hatag sa nga bola agud nga ang flow sa ilang opensa kanami. That's why isa man na guro ka disadvantage sa part sa team sa England nga naperde ini sila sa siling hampang. Kaya ang more nga attention kag concentration nila nagahatag sa kaya Mbappe nga makontrolar sa ilang hampang. Yes, no? Pero grabe gidya, bakod gidya sa strategy ang France. Kay kabalo gid si Mbappe, nga siya mangin sentro, ang kabalo ila coach nga mangin sentro siya sang bantayan gid siya sa England nga para hindi iya makascore. Kundi nag-divert sila sir sa lain pagid nila yung technique just to win the game, Sir Ramil? Yes, kaya nga isa nga nag-score sa France, hindi ka may tama ka scorer, no? Oo. Kaya ang kinabantayan ko. Di na makita mo bumbuan before sa pre-game nila nga mga analysis kaga prediction. Apan sigid man ang France bisan diri sa amon sa mga sports analyst diri sa amon nga nakapag sa ila sila nga views kung pananawan abi sa maabot nga quarterfinals sa ilang pag-encuentrohan ay nga ang France may 9% ini nga ahead sa England. So, buto nga may mataas ini siya nga ratings na maperde niya ang England. So, amo ang ila pananawan na daan before sa kampang. Pero ang England nag-try manong keep calm ang carry on nga maka-concentrate lang sa kampang. Kaga amo na siguro ang isa man sa mga rason nga close ang ila sining hampang close game up to the kwan nga tingwaan la tani nga makapatas no sa score nga 2-2 pero wala gid nagugyon ang panahon kaga giloto sila. So end of the road sa England, balik na inis within ilang adlaw siguro magdito mapuli na sila sa diri sa amon kay may ongoing nga mga hampang sa mga club pabumbuan. Pero sir, this is hindi ni siya malain for England, right? Nga yara ka mo nakasulod sa quarterfinals, no? History kag dako gyapon nga bugal para sa England, Sir Ramil? Actually, mas mataas pa tani ang ilang gina-expect nga maabtan sa England bumbuan kaysa ang last na World Cup sa 2018 nakasulod ini sila sa semi-finals. Na-encuentro nila ang Croatia pero naperde sila sa Croatia. So ang hindi mo na malain ang quarterfinals sa kung ikumpara mo sa kabilugan nga members o kung nga kadamuon sa nga football sa nga teams nga nagapartisipal sa bilog nga kalibutan nga nakasulod ikaw sa quarterfinals o kung isa ini ka maayo na nga matawag naton nga achievement bumbuan. Yes. Yes, no. So, yari na ang katapusan si Ramil, no, sang hampang sang England, no, pero not bad, no. Until next time, after 4 years naman, and I'm sure bira-birahan naman ni practice ang England, para mas magtaas-taas pa sila. Who would have thought nga ang Croatia kag ang Morocco would reach this far, di ba, si Ramil? Yes, bumbuan ang Morocco ginatawag ini nga dark horse. Dark horse. Correct. Wala nung ini gina-expectar, wala kini mambalan bisan sa pila ka mga nga forum diri sa mga sports nga kon bala ang Morocco makasulod sa ginatawag nga quarterfinals. So subong ara na sila. Amo nang ginasiling galit nila nga ang Morocco kuno bumbuan kag bumbu dinis. Una ining labing first African team in history nga nakasulod sa semifinals. Yes. Sa World Cup kung sa diin nag-represent hindi lang sa Africa kundi sa bilog na matawag naton nga Middle East bumbuan nga nag-encourage man sa ibang mga countries Oo. na
may posibilidad nga next nga World Cup maga-excel ka mo sa sini nga hinampang bumbuan. Ay isang una, European nations or Western countries lang abi, sir, no? Magambal kita nga FIFA. Subong niya, pwede pa makabato ang iban nga mga countries, no? Sir Ramil, thank you so much for your time. Until next time, Sir Ramil, salamat gid. Yes, amo ina ang aton nga madulong nga report direkta diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo International Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Okay, salamat gid Bombo Anthony, si Bombo Zalde, no? Salamat gid sa kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon. Hindi man malain nga pagtapos para sa England. Kaya nga, syempre, bakod-bakod ya kontra mo. First ni siya ya, number 1 sa world ranking pag-abot sa FIFA. Damo niya nagabilib sa France, hindi lang mga taga-France, pero maski iban ng mga nationalities, iban ng mga Filipino, sa tugid gani dito sa sa Qatar, just to witness ang hampang para mag-cheer sa ilas nga paborito nga France, no? So, amo na, no? Indeed, amo na lang ginambal nila, the ball is round, bilog ang bula, no? Hindi kaya kampakot. Sino man namin maglaom nga ang Morocco, makasurvive amo sini ang Croatia? Di bala? So, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, sa semi-finals, no, bantayan tapagid ni Dugang kay nagkahilapit na until ni December 18 ng FIFA World Cup. Grabe, pero mas maayo man kay dito sa England, apisar nga amon man passionate, apisar nga grabe man ang pagtutok, no, sa mga tao dito, pero why man nagabot sa punto nga mag-wild sila, no? Kay ginbantayan gid nila mo gabi, so ga party kay enjoy ti anuhon mo na. Hindi grabe pa gid ang strategies ang France kay balo sila nga si Mbappe. Amuning ilang bantayan, no? Kay balo sila nga si Mbappe, amuning ila sini nga bantayan. Ti syempre ang coach naghimo man niya sang strategy, no? Ang coach naghimo man sang strategy nga, lainon ta naman ang ato niya nga style kay si Mbappe ni iti star player nga daan, for sure mo gining ila nga mangin focus nga hindi makascore sa Mbappe ti amo na. So bakod gid man no, strategy wise, no, ang France. So pero ang pamangkot ta subong sa semi-finals, ano most likely ang mga analysis, ano most likely ang pwede matabo, no, sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo. Hibaloon naton ini kay may mga dugang kita iya nga mga analysis mangin kaupod naton iya mga kabenan, no, si Bombo Zalde for the second sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? So hibaloon naton ang ining mga analysis towards na kita sa semi-finals, no? Sino ayan? Sinong predictions nyo? Grabe. Ang Croatia, believe gid daya. Ginatawagan niyang Morocco dark horse. Ti ang Croatia ara na gid man ina, no? Medyo taas-taas siya ang Morocco gid siya no? That's why dark horse gid siya kay what have thought nga ang Morocco. Ang France kag Argentina, wala question. When it comes to FIFA World Cup, nagapangibabaw man gid ini sila Pero ining especially Morocco, sus grabe. Or even Croatia. Kaya siyempre, hindi man gina siya amo na kataas ang iya nga ranking. Sa pihak nga linya, check naton. Bombo Zalde for the second. Good morning! Yes, may mga kabomboan, no? Kag sa aton nga mga kabombo, para naman liwat sa aton nga dugang pagin nga mga
updates no diri sa aton nga FIFA World Cup 2022 bumbo ti natapos na subong lang gid nga adlaw ang quarter finals siya bumbuan nakasulod na ang apat ka mga teams para sa semifinals bumbuan. Ang aton nga semifinals bumbuan no medyo mapulupuhuway kita sang pila ka adlaw. Hindi naton gilayon gid kay syempre kapoy pa ang aton nga mga players bago lang ginatapos. Semifinals na ni Bombo Zalde. Kung ang quarterfinals nagpahuway sang isa kadlaw, ang semifinals pila ni kadlaw ang pahuway? Mga duha siguro bumbuan kay 2 to 3 days. Mga alas sa Miyerkules no. Yes. Ang pagbalik naman niluwat sang hampang pero kagahon pa ni sa Miyerkules. Diri sa aton sa oras sa Pilipinas no. Ti una nang mag-atubangay bumbuan ang Argentina versus Croatia. Ti medyo masulusad jaman ni bumbuan kay although ang Croatia sang una wala gid man gakakita no hindi gid man kilala gid bala bumbuan apang ti sumugod sang 2018 nya daw didto sila kumbaga daw debut nagumpisa nga nakasulod sa semifinals nakasulod sa nangin second runner up pa bumbuan sa France no kag ti syempre ang Argentina isa sa mga pinakadako nga pungsod magabot sa football bumbuan ti bumbuan no ti ang mabaskog na nga balantayan kay syempre sa Argentina ang isa bala sa ginabulubantayan si Lionel Messi. Kung sa diin ti bumbuan manugretiro na ni siya. Kumbaga last FIFA World Cup niya na lang ni. Ti para kay Messi bumbuan ang iyagid niya nga target target mismo sang team sang Argentina nga makadaog nga makakuha sang World Cup trophy. Ina bumbuan para balon bala ni Messi. Mayara sa iya nga balon bumbuan para nga sa iya nga pag-retire maayo nga performance kay malaway man tod bumbuan nga ma-retire kang imo nga record sa ulihi nga hampang pierde ka mo. Although maayo naman nga record no in case gid man bumbuan nga ara na sila nga daan sulod na sa semifinals. Ang Argentina bumbuan no ti kontra nila ang Croatia nga medyo mabulubudlay ni kontrahon man ang Croatia bumbuan. Kay ang ila nga daan bumbuan although hindi mo sila makita bumbuan nga sila lang masaming nga nagakapyot sang bula. Kay kalabanan na sila nga mga hampang bumbuan ang Croatia yara sila sa sa makita mo bala sila bumbuan nga sa hampang nila nagkakapierde sila apang ti wala sang scoring pero pag-abot ya sa goal possession kung sino nagkakapot sang bola tong malagsahol lang sila daw hindi sila makaagaw mabudlay bumbuan apang ti sa masami makapila na kabeses nga napamatud-an man sang Croatia bumbuan pinaagi sa pagperde nila sa mga madalalag ko man nga mga team nga ti sa gamay na nga puntos nga abansibing 1 point lang na nga difference o kung na-draw sila sa hampang bumbuan gulpiada nagakasuli pa sang Croatia ang dalagan sang hampang no bumbuan kag sila ang nagapauli nga daog gaya bumbuan samtang ti kasunod nga adlaw Miyerkules na yung ilang hampang no pagka Webes magahampang. Pero Bombo Zalde, sino gid ang mga sikat nga players? I mean Argentina, we have Lionel Messi, no? Maghambal ka naman nga France, we have Kylian Mbappe. Maghambal ka naman nga Portugal, we have Cristiano Ronaldo, no? Debla? Bombo Zalde, sa Croatia. Bumbuan no ti sa Croatia ang ilang mga players sa karon ti wala pa gid man wala pa wala nagalabot sa level gid sa mga nangin star players nga mga highest paid na gid bala bumbuan ati base sa sunod nga masaka na sila sa ranking kay syempre atong mga highest paid to bumbuan ang ilang mga age bala bumbuan yara naman sa mature nga almost retiring age na gani ang iban ti kun kisabong buwan kakaamat-amat na sila every year, every 4 years. Nagakabusla na sila sa panibagong mga pangalan, mga lamharon yung mga panibagong nga mga magapakitang gilas naman dira sa FIFA World Cup no bumbuan ti amo na sa Argentina gidyang ginabulubantayan amo na si Lionel Messi nga retiring naman gani. Ti bumbuan no ti sa Croatia ti ibaluon pa na naton kung kumusta ang ila mangin hampang no although ti ang ila gid niya bumbuan yang ila di ang alas gid sa Croatia yang ila nga depensa dira gid sila ya sa depensa ang alas not so much
paano gani pag goals ang bola, Bombo Salde? Dira sila bumbuan sa sa more on defense, apang mayara sila isang counter attack. Grabe. Kay once gani nga arabi permi ga-attack yung kontra, ti once nga maghuyang-huyang na yan, dito sila yung manglita, dito sila yung magulpiada, matirada, bumbuan, agad yang nga makadaog. Samtang ti sa Webes naman, alas 3 gihapon sang kaagahon, Disyembre 15, magahampang naman ang France batok sa Morocco. Bumbuan, ti subong hindi mo na malahug-lahugan, maghambal ka Morocco sa una, mahambal ka ti France na namadaog. Oo. Ti kisa ng liga ang hambal to gani Portugal versus Morocco, Portugal na madaog. Because Portugal, Bombo Salde, ara na gid man na iya sa nagapangibabaw, if not number 1, pero siyempre ara si Cristiano Ronaldo, mga sikat. Tapos Portugal, bakod nga team. Alin pa man sang una, recognize ang Morocco, ya Bombo Salde, from nowhere, no? Amo na ginatawag nila nga dark horse, Bombo Salde. Amo gid Bomboan, amo man ang performance ang Morocco, naka-change gid sang mindset sa madamo nga mga football fans, kay mambal sila sang una yang amo ni sila mga pungsod nga masulod to sa semifinal. Subong nakita nilang performance ang Morocco, ang hindi nagid kay tagili subong makasalig sa performance na nanligad niya mga tinuig. Kay kada tuig nagabaskog ang mga players ang iban nga mga countries nga wala pa sang una. Correct, Bombo Salde. So, hindi kagid kahambal nga France na ni. Ang France, damo ni ila fans, Bombo Salde. Bombo, mangin mainit ba niyang hampang sang France versus Morocco, no? Kaya ang France nga daan, Bombo, mayroon man sila target mo. Amo na kung kisa ang nagapainit pagid sa hampang, kung mayara target ang isa ka pungsod. Tiki ang target, subong sang France, Bombo, ang ilagi na ginalagas-lagas, mangin back-to-back champion. Kaya 2018 sila ang champion, mati gusto nila. 2022 kami gihapon ang mangin champion. Yes. May posibilidad pa. Pwede kaya pa sila. Kaya pang ang challenge dira. Malutsa na yan ang Morocco. We can't tell as of the moment kay ang dark horse nga Morocco, Bombo Salde, grabe gidyang ginapakita nga performance. Speaking of Morocco, Bombo, grabe man to ang hinugyaw sa mga African nations, Bombo, sa mga dito sa bayan sa Middle East, Bomboan, Yes. Mga pumuluyo dito, grabe man galing magsuporta, no? Kung baga sa una, Bomboan, wala na sila nakilala, gid mga football giants, kay nag-umpisa, gid ang football fanatics dito sa Western countries. Western, oo. Pang subong Bomboan, ang Middle East, ang African nations, Bomboan, Yes. makita mo bala Bomboan yang ila yang passion dira sa football, grabe na gid makon mga pumuluyo dito bisan ang mga salakyan sa dalanon, Bomboan naga-celebrate upod sa pagdaog sang Morocco, Bomboan nagapabusina sang ilang mga salakyan para pagpakita sang pagsuporta sa nabalaan nila nga ti daog ang Morocco sa Portugal, Bomboan. Di ba la? Sang naging kwentrohanay sila sa Portugal kagang Morocco, damo gid for sure nagambalatif Portugal na ni. No, kay may napamatud-an na yang Portugal, in fairness, kumpara mo sa Morocco, Bombo Salde, pero hindi kagitod makambal ting France ni kulkulbaan man eh. Amo gid Bomboan, pero ang Morocco no sa performance na nila sa Portugal medyo huyang-huyang ni sila sa first half, Bomboan, kaya hambal gani madamo sa mga players nila kapoy na dito sa round of 16, Bomboan. Pero hindi kita makapakot dito sa hampang nila yung buwan niya. Kaya nahimo pagihapon nga malutsa ng Portugal nagtuga gid agud niya maghilibio ng mga players ang Portugal, ay labi na ang ila yung ace player si Cristiano Ronaldo, Bumbuan. Umuwing luhaan. Kini expect sila mo nga di sila madaog, di bla? Kaya kumbaga, yara na sila sa babaw, hindi ka gidya kapakot. No, Bombo Salde, what if ang Croatia kag ang Morocco mag-atubangay? Di pa na bago naman Bumbuan nga history. Nga sa Bumbuan mangina panibago naman bala nga standing para sa kasunod nga 2060 on 2026 FIFA World Cup. Nabutang na sa mga dalagko nga mga teams na magambala ti Croatia. Although ang Croatia naga-debut sa 2018, ang Morocco yati subong ma-debut ang ilang debut Bumbuan. Pero not bad kay semi-finals ang Morocco. Kung ano man ang matabo, Bombo Salde,
sa semifinals, hindi siya malain nga pagtapos ang hampang para sa Morocco. Hindi, gid bumbuan. Kay Oo. syempre, ang Morocco, nakahimo na yasang record, nakahimo na sang history. First African country bumbuan nga nakasulod sa semifinals. Yes. Kaysa ang una, makasulod gyud man ang African nations. More on makasulod sa quarterfinals. Quarterfinals, Sa dako yes. na nangabutang. Pang tiwala pagid sila kagi nga nakalusot tubtub sa semifinals. Usually, mga European countries, mga dito sa South America bumbuan. Pang subong yan na Grabe, no? himo sang Morocco. Napanas na nila to ang sang unang halin sang una pa yang ate dito lang permi lang mga dalagko lang ang mga team amulang silang nagasinulod to mga Brazil, mga Argentina, Portugal, ang Spain, ang England, mga mamula na nga mga team permi ang arada sa finals bumbuan pang subong ara naman ang Morocco. Lusot na sila. Sulod na sila. Hasta kita nagkaka-excite no mamalakpak man ang tiil ta Bombozalde. Pero what will happen, Bombozalde? After nga mag-atubangay si Argentina kag si Croatia on December 14 kung sino sa ilang magdaog, and then si France versus Morocco, mabattle na ni siya for why gid siya pierde kay may place na gid no for third place nga playoff. Yes, bumbuan, no? Kay apat na silang nabilin para Yes. sa semifinals. Grabe. Siyempre, kabalo na kita, duha dira para na sa championship round. Oo. Pang mayroon ng championship, mayroon ng First first runner-up. runner-up. Kinanglan na lang ang third place, bumbuan. Okay. Para mabalaan ang third place, una pa na mahampang. Ang maperde dira sa semifinals, ang maperde no, sa duwa ka team, halimbawa, na perde, ang Argentina, na perde, ang France. Oo. Ang Argentina kag ang France, mahampang na Mabattle. sila una, For bumbuan. third place. Mogid bumbuan, sa Sabado na siya. Sa Disyembre 17, mo naman ang Valentine's ang gabi. So, sino sa ila madaog, ma-third place, ang isa to, wala gid siya place. Yes, bumbuan, no? Sa ranking lang yung number 4 siya. Pero sa placer, yung makakuha kada sa mga tropeyo, wala kaya may makuha nga tropeyo. Yes, bumbuan, no? Tatlo lang ang tagan gid sang title, gid yang Title. champion, ang yang runner-up, kag ang third placer sa hampang bumbuan. Sino ayhan? Abe, anong predictions nyo? Ano ang mga predictions, Bombozalde? Bumbuan, no? Kung pag-abot ya sa mga crowd favorite, bumbuan, nagapabilin gihapon. Ang sa Argentina, dako gihapon ang crowd no bumbuan. Although ang iban medyo nagabulubaliswa na. Ang iban bumbuan, nagaduwa-duha na. Kaya syempre, bilog gani hambal sang iban, bilog ang bula bumbuan, no? Samtang ti sa bahin naman sang France kag sang Morocco, syempre sa subong bumbuan nya dako gid gihapon ang supporters sang France bumbuan, syempre reigning champion. Grabing supporters. Bisan sa Pilipinas bumbuan. Oo. Although madamo sa mga Filipino, no, especially ang mga Filipino nga Yes. yara dito sa Middle East yara dito sa African nations nagatrabaho grabe man ang suporta nila sa Morocco. Pang sa France bumbuan yara man ang aton nga pure Filipino, no? Halin gid sa ang nanay kag ang tatay niya Filipino gid mismo ang goalkeeper sang France si Alphonse Areola Bombo isa na siya sa ginabulumantayan man naton yung magwa ang pangalan gid bala bumbuan nga makapakita ang gilas dito ya sa semifinals na bumbuan. Yes. Si Alphonse Areola. Sakto. No, so siya ni ang Filipino amakon mo na, no? The very first Filipino nga makahampang sa FIFA World Cup. Yes, bumbuan, although dala ni siya sa line-up sa FIFA World Cup 2028 sa nag-champion ng France. Ara na siya sa line-up, pero wala siya nakahampang. Kay third pick siya sa goalkeeper. Subong. Subong bumbuan, second pick siya sa goalkeeper. Sa iban niya mga hampang sa nanligad, makapila naman ni siya kabeses ngagin pasulod. Kaya syempre, may time nga ang goalkeeper nila bumbuan, kinahanglan gin nga buslan bala. In case may ara sang problema o kung in case nga ti makita sang ilang coach nga medyo kapoy na, ti makapila man ni kabeses si Alphonse Areola nga nagsulod na ya mismo sa hampang bumbuan, no? Ti bulubantayan naton base magpakita ang gilas man yang aton nga Filipino pride dito ya sa semifinals na ni sa hampang sang France.
batok sa ti Morocco. Morocco. That is why, Bombozalde, nga damo kita naton nga mga Filipinos ang ato dito sa Qatar got cheering for France, no? Ano sila, because of Alphonse Ariola, manti proud man kita mo kag iba niya na favorite gid nila yang France. Kaya number 1 gani sa ranking mo, Bombozalde. Amo gid Bomboan ti bulbantayan ni sinuihan sa Domingo Bomboan mo matapos ang hampang. Oh, Kaya syempre yes. ginuna Yes, ang third yes, placer yes, yes. sa Sabado. Yes. Sa Domingo gid niya matapos alas 11 sa gabi sinuihan diri sa 4 ka mga team sa Croatia, sa Argentina, sa Morocco kon sa France. Amo ya mangin madinalag-o na makakapyot dira sa dakong a trophy kag makahakwat kag maghinugyaw pagkatapos ini isang malawig-lawig man niya hampang Bomboan masadya nga hampang Bomboan daw nagtatak gid ang subong FIFA World Cup Bomboan. Oo, kadamo sang history nga nagkalanabo, no? First man to, di bla kundi subong gin patigayon na sa Qatar. So, ang Qatar namin mag-host man despite sang pag-criticize man sa Western countries, no? Pero in fairness, wala sa mga controversial subong Bombozalde kag do wala sang pag-criticize when it comes to hosting, ang pag-host sang Qatar, no? And then, ikaduwati, nag-create man nga sila history kay perde man sila sa pinakauna nila nga hampang. Ikatatlo, Bombozalde, nakasulod ang Saudi Arabia, ang South Korea, ang Japan, even, yara lang to sa round of 16. Kadamo, Bombozalde, isang mga remarkable, kakalanabo, subong? Yes, Bomboan, no? Daw, Ari Bomboan, daw, mas nagdako na gid bala ang football nation pag-abot diri sa FIFA World Cup 2022. Kaya sa una nga wala interest dira sa football, daw naagaw ang atensyon nila Bomboan kay syempre pila bala ka tuig nga nag-pandemic kita, wala sang physical medyo limited ang bahin sa physical sports Bomboan, no? Ti pagbalik yagin bungga-bunggahan katama sang Qatar. Di kundi Bomboan ang atensyon na focus sa ila kaga madamo man syempre Bomboan sang naagaw gid syempre ang ilang atensyon ilabi na diri sa mga sang una hindi man niya football fans gid mga football nations gid diri sa bahin sang Middle East, sa bahin sang African nations Bomboan apang ti sumugod sining FIFA World Cup 2022 na Bomboan daw majority subong nagid apisan nga majority nagid man nga daan mas nagidako nagid Bomboan, no? Ang mga fans ng football ya sa bilog nga kalibutan. Yes, that's right, no? So ano man mas damo subong nga naga-cheer for Morocco, Bombozalde. Bomboan, no? Although dako gid gihapon yang pag-abot sa fans ya sa France. Although ang Morocco, grabe man ang pagsaka Bomboan sa mga supporters ang Morocco kay biskan sa aton nang ganing nga post Bomboan. Madamo-damo man Bomboan sa mga nagapakita sang suporta sa mga comment sections da mabasahan nato na bisitahan yung Facebook page naton Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Makita na nila madamo sa mga comments sa mga pumuruyo nato ng mga Bacolodnon, mga Negrosanon Bomboan nagasuporta sa Morocco kay nakita nilang performance mo. Nakita nila nga may ikasarang gidman tuod. Kaya madamo man siya. Underdog siya. Bomboan. Madamo man nagpakita sang simpatya sa ilang idol si CJ na si Cristiano Ronaldo, no Bomboan, si R7 ang ilang panawag na siya mo na siyang iyang title, ang ilang nickname sa iya Bomboan. Yes, no. So we'll see, Bombozalde, anong mga sa bantayan nato mapahuway kita 2 to 3 days kay sa Miyerkules, December 17 again, Bombozalde. December 14 Bomboan, no, ang aton yang semi-finals. Yes, December 14, correct. Yes, December 14 kay December 15 duwa na siya ka adlaw alas 3 ang kaagahon. Magasigi-sige na ang hampang Bomboan sang Croatia kag sang Brazil sang sang bahin sang Argentina kag sang Croatia kag sang Morocco versus ti France Bomboan kag ti mapulupuhaway medyo mapulupuhaway pagka Sabado dito na sa para sa third placer sa mga maperde dira sa semifinals
kag sa ang championship round sa Domingo na sa kagahon bumbuan. Yes, we're all excited para sa apat na ka-teams nga nagkarabilin. Battle for, semi-finals. Bombo Zalde for the second. Salamat, Git. Kagamuyad to bumbuan ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Zalde for the second. Nagapa-exciting ini nga hampang, especially so, mga underdog kung tawgon. It's like especially Morocco, gid siya, from nowhere. No? Pagambal natin nga football. Hamakon mo, nabilin sa apat ka mga teams. And of course, Croatia, kumparar mo sa Argentina kag France, given na sila. Kay speaking of France, no? Since 2000, France is the only World Cup reigning champion to get through the quarterfinals. No? So, kay ang target nila subong maka back-to-back champion ayhan sila. Kay 2018 champion sila mo. No? And of course, speaking of France, that's why man nga damo nag-idolize sa France kay ang isa ka Filipino man, no, nga si Alphonse Ariola ang ala dila. Ang ikaduha nga pick sa goalkeeper. Imagine bla, ti Pinoy kay that's why damo gani mamangkot. Ti may ang Pilipinas siya sa no makasulod sa FIFA. Ti damo paniguro nga kaasin ang dil para makasulod sa FIFA. Pero speaking sa Filipino, si Alphonse Ariola ara dira isa ka Pinoy, no? So we're very proud of him. Ara siya sa France, no? Sa aton nga mga kabombo. Magaling ni Bombo Zalde. That was 2018. Sa kundi nag-champion sila. Not so much to white siya kampang ang exposure niya. But this time, na ang exposure niya ara na. So, kumbaga daw tunga man ang balatsagon naton. We're very happy because ang isa ka underdog nga Morocco, sulod na siya. No, imagine bla, that's why damo nga nag-cheer, no? Speaking sang Morocco, Morocco is the only Arab or African country to have reached the World Cup quarterfinals. That's why nga halin siya sa dalom. From nowhere niya sa FIFA. Hindi niya bation niya pangalan when it comes to FIFA. Kaya nga magambal kita galing nga FIFA World Cup. Syempre, number 1 in mind. We have France, Brazil, Argentina. Wala na question. Portugal. Mga amo nga mga countries, wala na yung question when it comes to FIFA World Cup. And even England, no? And even USA. Mga na sila ya. Kumbaga, yara na sila ya sa limelight. Pero ang Morocco, ang Croatia, ganit, yara pa na sa babaw-babaw. Pero ang Morocco, wala pa na iya. So it's like, amo na blaha balibo mo Zaldi, it's like doka-debut ni nila, matabo, subong, nga hamakon mo. They are the only Arab or African country to have reached the World Cup quarterfinals. Wow, dumamalakpak man patitil. Do ka happy bala? Although we are Filipinos, pero kita yung mga Pinoy taya, pero do ka happy kita sa achievements ng Morocco. That's why nga ito yung bombo correspondent sa Morocco. Sus, galuha-luha man siya kay ma-feel niya mo ang excitement, ang kasadya, ang kumbaga bala, it's a victory na on their part. Kag ang kumaka-marit na reach nila, hindi not bad for Morocco. Imagine if in case anong matabo sa imo, yan ka sa ikaapat nga pasto. No? Kung ang France kag Croatia survived the semis, mga analysis niya, it would be a repeat man sang 2018 World Cup. Championship nga nadaog between France and Croatia sang 2018 World Cup sa Russia. Kaya ang Croatia, grabe man to last time sang 2018. No? Kaya napalakpakan man sila, kaya hamakon mo from nowhere man sila. Gulpi lang na enkwentro nilang France. Kung matabo, no? So, if ang trend magapadayon, ang mga pungsod with superstars athletes, di ba? Doon nagmatamat na, are falling one by one. And if that continues, mangin record na siya for Morocco and even Croatia. No? So, diba, si Cristiano Ronaldo ang ginapalakpakan gidsang tanan. Tinagilibion siya, no? Ako mo pierde sila yasang Morocco.
Amo na blang ginambal naton, lastly, indeed, the ball is round. Diba? The ball is round. So, congratulations. Sining top 4. Bombo Zalde, delikado ang France sa Morocco kung matapos sa penalty kick ang hampang bakod goalie sang Morocco. That's right, Sir Ferdinand Galila. No? Amo ng mga analysis sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, tika mo ba, sinong bet nyo sa apat ni ka mga countries nga nagkalabilin para sa FIFA World Cup? Grabe, no? Argentina versus Croatia. Sino yan? France versus Morocco. Abal ko na gani earlier. Ano bino? Kung magdaog bi ang Morocco, abi-abi lang, no? Kontra France. Tapos magdaog man ang Croatia kontra Argentina. Although ining Argentina versus Croatia, hindi ni malawi matabong ang Croatia. Madaog kaya nakamamatudaan na nila sang Croatia ang ilakaw galingon last 2018 before sining 2022 nga FIFA World Cup. So if it's like Croatia madaog sa pihak and then Morocco madaog sa pihak. So it's like Morocco versus Croatia. Wow! Pagit grabing excitement. Grabing na-create nga history sining FIFA World Cup nga 2022. Ang pag-host pala nga daan, no, sa Qatar, nga wow, very amazing, fantastic ang opening ceremony. Kaya napamatud-an nila despite of criticisms, di ba, sa LGBT community. Pero despite that, samtang nagalakat namin ng pang, duway man sang nanugid nga nagkalanabo, no? I mean, ang hosting, wala question. Ang mga venues, kasarang gidjayang Qatar. So, kag history man ganin na pierde sila sa first team, kaya hindi man gid sila yabakod, no? History man ang pagsulod sang round of 16, no? Nga yara nakilalaan ang Japan, nakilalaan ang naman lang mga countries, South Korea, no? Even Saudi Arabia, mga Asian countries. First man sa history, kada mo sa mga first sa history nga mo ni subong ang Morocco nagsulod sa ika-4. Gaamat-amat, kumbaga, fall ang mga dalaggo nga mga kapungsuran, especially may mga star players. No? So, Brazil, wala naman gani. Nga damo man gani nagkaka-idolize sina. So, amo na. Indeed, bilog ang bola. So, that is why ang football, sang una, maghambal kaya nga football para lang sa mga European countries. Para sa ila, tungod sila man lang nagadinaog. Para ni sa mga Western countries. But subong sa ginpakita sang Morocco and even ang mga Asian countries, pwede man hindi kita makakompete. So that is why balantayan ni after 4 years na naman liwat. Malay mo, no, mag-abot sa punto nga ang Pilipinas makasulod lang anay, makasulod man sa FIFA World Cup, no? Hindi ka gidya kapakot sang sitwasyon. So pa-exciting ang game. Again, ang hampang, December 14, 3 a.m., mapahuway more or less 2 days, Argentina versus Croatia. Kung nagpahuway siya from quarterfinals, from round of 16 to quarterfinals, ang isa kadlaw, subong yung mga 2 days, pahuway, no? Ang hampang, kasi syempre kapoy naman yung mga players, balbal sarado, no? So, December 14, 3 a.m., Argentina versus Croatia. And December 15, 3 a.m., France versus Morocco. And after that, kung sino magklanabo, ma-playoff na sa third place. Sino yan mag-battle for third place? That would be on December 17, 11 p.m. And ang championship round would be on December 18, 11 p.m. So, sino mag-atubangay? Amo na ato niya nga mga bantayan, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag, sa aton man nga mga kabombo. Alright, sige. Na so much on that. Sa update naton, padayon lang kita nga maghahatag sang dugang pa nga update sa inyo para sining nagapadayon man nga FIFA World Cup 2022, no? Sa aton iya nga mga tagpalamati. Sige, damo pa kita mga tupiko nga aton iya nga tutukan diri sa aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines. Pagbalik naton.
Ari ay kanami man isang ginahimo sa mga kapulisan naton. I think it started with Nanay Iska, madumbunuan mo to ninyo, no? Sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, nga ibla mga pulista, namin man yung mga community relation yung ginatawag. So, inablang pa birthday, hatag sila cake. So, ang tuboso PNP. Dapat siya, amo magini, no? Kung bagabla do ka, ang mga kapulisan naton, ma-maintain ang harmonious relationship, ang trust sang tao, ang salig sang tao, ang relasyon sa komunidad. So, may mga pakulo to nga mga pa-birthday, no? Ang tuboso PNP sa aton nga mga kabombo. So, amo ning aton iya nga diskusyonan ha. Driman sa aton iya nga palatuntunan dugang sa Good Morning Philippines. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang kita, stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kaag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman hini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Makatugaman sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular.
Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang Andres niyo platong tunan, Good Morning Philippines, oras sa Momo Radio, Bacolod Philippine Standard Time, at 37 minutos na nakalabay stock na ang last Nuwebes, aga makaminan. So, dali dugangan, tato na sa mga talakayan makaminan, kanto kita sa pinapaginaton ka na tigana, nga mga informasyon, sining aga, siya platutunan, Good Morning Philippines. So, dito kay kuwao na ito ning isa ka magkabing naton daw humanitarian deeds, mayong bulaton sa atong sinikapulisan. Kabalo kating atong kapulisan sa subong niya nga mga panimpo. Hindi ilang ang ila tutok away against kriminalidad. Hindi ilang tutok nila pagpanakop sa kriminal. Hindi lang tutok nila yung arada sa stasyon nga maghulat sa complaint reklamo sa aton na pumuluyo, mga ibuling pumuluyo. Kadamo na karon sa mga ginadiligar, ginadelegate nga mga bulaton sa aton mga kapulisan. Of course, may mga raman, mga inisyatibo ang aton nga mga pulis, aton mga chief of police sa paghimo sa mga magkabig naton nga daw tawhanon nga bulaton. In the purpose nga siyempre makuha ng suporta sa publiko, sa pumuluyo. Sabagay tayo mo na sino tablang ang police na magkahimo gid sing ilang main task, main obligation nila kung wala sang suporta. Wala sang ginatawag nga support gikan sa pumuluyo, so damo na sa mga tawag bagay o programa nga ginhimo aton sa kapulisan, meron gani nga isa ka police station, nag-ambag-ambag, nagbulig, nga suporta, nakapatindog sa balay, gamay lang nga balay. Ang masintagid lang as balay gid, sa isa ka pigado nga residente.
ang iya balay ito nakahiyob-hayob lang, no, tagpi-tagpi, no? At least na imuan sa isa ka formal balay, sinangatop, plywood ang dingding, no? Do ka formal bala, no? Damo sa mga kaangay sining hinihimo ato sining mga kapulisan nowadays, no? Sikot department isa lang ilang programa man, no? To gain sang trust and confidence sang aton pumuluyo, perkamente sila sakpan dirabi, no? This time, no? Sa Banwas ng Tubuso, no? Ang kapulisan sa Banwas ng Tubuso may ara man karon gina-conduct ginahigimo ang programa ining tawag nga pa-birthday ni Tubuso PNP. Of course, na headed sa karon sa ila sini acting chief of police, no, si Police Major John Ray Batadlan. No? Namin ni kay may mga kabataan, especially mga halin sa pigado nga pamilya, no, gina-pa-birthdayhan, no, sa aton kapulisan. Ginadakadtuan sa pulis nato sa eskwelahan or sa ila balay, nadalaan sang cake, natagaan sang regalo. Amo na balasin nato ti balaan ta naman sa mga pigado naton nga pamilya, especially sa mga kabataan. Yung maigaan mo sila pa-birthday, ibang nga siguro, base mo plan ni first time na nakabaton sang cake, o nakabaton sang regalo sa ilas ni birthday, sa mga pigado nga pamilya mo. No? So, ini gamay lang nga bagay, pero terrible ni ang balik nga kalipay sang natungdan, sang pamilya, sang komunidad, maayo nga pagtanaw sang komunidad sa aton kapulisan. Di ba? Iba niya sa una mo, birthday ka, nugaw lang. Iba nga na, huwag ikakagi birthday mo sa nugaw, kaya tika pigaduhon mo. Importante ka birthday. Importante ka lang puwas yung atuig. Di mga mo niya, dako inis niya aton nga pasalamatan. Or of course, ang natungdan, siyempre malipay gid. Magka-birthday cake da karon, may regalo ka pa. So saling ko, manami ining bulaton. Manami ining programa, no, sa aton kapulisan. Kasi ko di lang muning ang sa main tasking na yun sa PNP, araban PNP nato sa environment, gabulig man sila. O sa pilag ka, kuha nabi, masalinta, programa sa susyudad, no, ang aton PNP, araban gaupod, no, especially concerning mga programa, bilang direct, may mga ginhatag nga bulig, sa aton sining nga mga pumulo. So ining pa-birthday ni Tubuso PNP, lingko, daw ka pinasahi man nga sa klase sa programa, no? Or inisyatibo, abis nga aton sining nga mayroon maganing may pulista naga-feeding, gakadto sa mga upland barangays, aga-feeding sila sa mga kabataan, nagakandak sa dialogo, daw daw community work sa ato sining PNP. Kasi ko ti isang purpose to gain sang trust and confidence, no, sang pumuluyo, especially sa natungdan nga banwa or syudad, no. Subong pa nga panahon sang bulan sa Disyembre, Paskwa, no, ti siyempre nung anong mensahe sang Paskwa, pati pagigugma, sharing, bisan gamay lang nga bagay, kung ginashare ta na sa mas kubos sa aton, dako na niya para sa ilan, di ba? Gamay lang nga bagay sa aton, kay kasarang kita, may kapabilidad kita nga maghimo sina, mag-acquire sila nga bagay. Pero kung i-share mo ina sa mas kubos aton, sa mas nagkikihanlan, dako na niya nga bagay para sa ila. Di ba? Sila gusto nga reklamo ta. Nga amo ta to. Pwede kabalo may ara pag iban nga mga individual nga tao sa atong komunidad nga mas kubos pa sa aton nga kahimtangan. Kasi kung i-share mo lang gamay mo yung bagay para sila, dako na sila ya. Malipay na sila. Especially sa mga less fortunate naton nga mga kauturan. Especially sa mga kabataan,
Isipabla, anong kalipay nga batyagon? Hindi na sila express yung kalipay nila nga mabatsyag. Dala mo to cake, regalo, during sa birthday nila. Tingwa sinema, mahibi na lang ni kabataan. Tears of joy. Sa kalipay, mga kabataan. So, ining programa karon sa Tubuso PNP, sinatawag pa-birthday ni Tubuso PNP, daw pila na mga kabataan ang ila na himuan na kaduan, especially sa mga far-flung barangays, balantamati, mga nabukid nga porsyon sa aton sini mga area, especially sa Banwa sa Tubuso. Siyempre, of course, expectaron tada ay mga kabataan nga nag-eskwela, mga pigado, ginali sa mga pigado nga pamilya. Kasati, malakat pa na pila kilometro kadto sa eskwelahan. Kasi ganito, ay panaibalon. Balon na kanon lang. Way sudan. Tingnan ni ka ang senaryo. So, isa ini sa sinitaton mga kabing naton maayong buluhaton sa aton sinikapulisan. Dugay mga inkopod naton si Police Major John Ray Batadlan, ang acting Chief of Police karon niya sa Tubuso Municipal Police Station. Kaya mo ning ilang programa karon sa ato sa mga nagligad nga sinimana, may ara na pila ka mga kabataan, mga estudyante dira again patigayunan nila sining nasambit yang programa. Of course, sa ibang guro nga aton nga mga PNP station, there's Negros, may mga kaangay man sini nga mga programa ginapatuman, papiding, meron ko sa ganito kapulisan nga may mga ubulig, ang mag-ambag balas lingkot bisan gamay lang, pero kung damo matipon na dako, kag bisan gamay lang kung matag mo sa nagkinanon, dako na para sa ila. Ang pagpasalamat sila dira, hindi mo na makwan, hindi mo na mabalaan, pero deep inside, ang pagpasalamat sa natungdan nga tao, yung terrible na. So, pagi sinisling ko, gamay lang ang bulaton, pero ang resulta yung sini, grabe ang pagrespeto sang pumuluyo sa aton sinikapulisan. Kaya mo na subong mo. At least, makuha sa aton pulis ang suporta. Of course, ko part na isang good deeds. Maayo nga bulaton bilang isa ka Kristiyano o sa pumuluyo sa komunidad. Like plus ang aton sini mga pinilkinaw, report ato ang mga pinil daton may araman sang Christmas wish. Gamay na nga mahatag ta si aton mga PDL, dako na nga bulig sila. Likewise, sini mga pigado naton nga mga kauturan. So, paano ini lang yung inisyatibo? Paano ini na-conceptualize sa aton sini police dira sa may Banwa sang Tubuso, headed by Police Major John Ray Batadlan. Nga mo na ang sinaton kwan nila programa nga ginimo para dako maning positive impact para iya sa kapulisan naton, of course naton para sa aton sining mga pumuluyo diri sa may Banwa sang Tubuso. Sara na sa karon sa pekalinya, ang ikaw naton si Police Major John Ray Batadlan, ang acting Chief of Police sa Banwa sa Tubuso. Major Batadlan, sir, good morning. Welcome diri sa Good Morning Philippines. Ikaw mo subong si Bombo Dennis, Major, sir. Sir Bombo Dennis, mayong aga sa aton mga listeners, mayong aga man. Yes, sir. Salamat gid sa imo sining nga tiyempo na ginatag diri sa aton na panatuntunan sinaga sa Good Morning Philippines, So sa atong kay ina sir ginatalakay ko na ginagaga ko na sing pagdamag ko manami ining bulaton sa aton kapulisan, ining programa dahil kung ginapatigan niyo ning pa-birthday ni Tubuso PNP, So, paano tani sir na conceptualize, paano tani na plano, dapat sa part sa Tubuso PNP, nga ginhimo tani ining programa nga pa-birthday ni Tubuso PNP, especially sa mga less fortunate naton nga mga kabataan dira sa area, mo sir? Nagsugod ni sa sir sa
mga first 2 weeks pa lang ko, 3 weeks dira sa Tuboso. Gaupod ko sa school visitation sa aton mga PSCR personnel. So nakita ko ang kabataan gutom during the lecture sila, ang mga kabataan makita mo gid pigado gid ang area. Then ang wala sa focus, boringan ng mga kabataan kay do usual na sa ilang gasulod ang pulis nagakandak sang lecture sa regarding illegal drugs, anti-insurgency, violence against women and children. So nakapaminsar ko kag paminsaran man namon sang personnel ko na mangita sa mga inisyatibo para pamaayo pagid sa tunda mga bata. So amo na ambal ko siguro mapa-birthday tadi. Birthdayhan tadi isa ka bata bala kay ambal ko dako gining impact. Kung maging successful ni at least taga-kita sang kabataan sa aton malain ang ila paminsaron sa pulis, hindi na yung paminsaron nila sa pulis yung manakop. Ang paminsaron nila sa kapulisan is gabulig sa mga pigado, gabulig sa mga gakinanlan. So amo na sa nga mo na pinsaran sir, nag-coordinate kami sa teacher nga muna pa mga mangita kami recipient nga bata nga wala pa gid kaagi birthday, wala pa kaagi huyop sa cake, kag less fortunate kag ang ginikanan hindi gid ka maka afford nga pa-birthdayan ang iya bata sa tungod sa kapigadohon man. So amo na sir, nagsugod kami October, miyara kami to isa ka recipient, grade 3 student, 11 years old. So ano man, perti man hilibion sa bata sir kay first time wala sa ga-expect nga surprisaon sa. Tapos kapulisan pa ang masurpresa siya, may dala nga cake, may dala nga school supplies, may dala nga pagkaon. So, ang amo na programa sir, do all in one na. May gift giving, may lecture, may ano pa, feeding program. So, singko amo ning ang kwan bla singko ang positive impact sa aton kapulisan from the community, no? Of course, ginimo nyo nga programa, sir, pa gini-mention mga 11 years old, no? Si Pablo, sir, for 11 years existing this kalibutan, no? First time lang siguro naka-celebrate siyang birthday, first time lang siya nakahuyop siyang cake, first time lang siguro siya nakakita o nakauyat siyang cake. Iti balantaman dira sa Tuboso, mga farpang barangays naton, ang mga pamilya di panguma lang pigado instead nga ibakal mo cake, hindi gani kasarang babakal cake guro kung makasarang mati unaw na pagkaon sa panimalay. So ang before yun na ginimo mismong pamilya sining natungdan nga bata ginpabalaw nyo nga mo na imuon nyo o sa teacher lang kamana nag-coordinate anong initial nga himo nyo siya kaya doon na surprise kini ang sabit nga 11 years old. Wala nakabalo ang ginikanan sir, baling teacher lang yun na. Pati ang mga classmates niya wala man nakabalo, si teacher lang yun kabalo. Ang pagkabalo lang yan ang mga estudyante, mga kabataan nga makanda kami lecture. Ang pulis makandak lecture sa ato na behave ka mo muna. So wala gid principal na coordinate kan principal, sinsya kami. Okay, so maniguro nga daw nagtulo gid luwa si bata kay surprise gid siya no sa first time in his life. So on the spot anong nagreaksyon sang bata Sir Batadlan? Ay libion dayon sir. Kita pa lang kay libion na dayon ng bata. Hindi na magatubang sa amon. Nahuya na sa kalipay gahibi amo na. Sa amon polisan no ano man kanami man sa feeling bala nga may mapalipay ta sa simple lang ano sa aton mga muna nga bagay kisa gina take for granted na lang gani
Pero sa ila sa iban ano Correct. perte ka dako at ano gid maga matandog gid sila. Masiling ko lagi nasa siling ko ini nga bagay sa aton niya ordinaryo lang ni as mention mo no do wala na sa aton pero sa mga nagkakenla naton mga uturan no dako na niya nga bagay sa ila. So in part abi sa Balatyagon sa aton kapulisan no may mga kaangay sini nga senaryo. Tigit sa aton like kabakasaran kita ya okay lang na sa aton si ila gamay blati in part sa kapulisan ano ang nangin Balatyagon anong tabi o kauntang personal nga Balatyagon sa kapulisan may mga kaangay sini anong nangin reaksyon man sa aton nga pulis especialmente sa mga grupo modera mga miyembro sa PNP at Tutubuso nga mismo tugod diyo sa area Sir Batadlan. Muna sir, hindi lang ang kabataan ang recipient ang nalipay, ang aton mga personnel man sa Tubuso nalipay man kag no naganahan pagid sila magserbisyo tungod to sa ngamon nga mga activities ano bla na highlight ang police station, miglabot na sa iba na lugar na nakilala nga amon police station tungod na sa muna programa. Ang aton police nagana pagid ang ila enthusiasm sa pagserbisyo nagsaka pagid. So two-way ang epekto. Of course no kasi taton ang community no dras palibot no ang pumuluyo no at least ang salig no kag ang kooperasyon sa atong kapulisan no at least sabat-abat ta magain kay ti ubong na yung purpose naton isa sa mga factors man abiti paano ta mataplang krimen of course makuha ang trust and confidence sa aton sining mga pumuluyo. So ining like bakal ka mo cake no naging bakal ka mo to school supplies hatag siya kay iban pa. So ang fundo paano tani na nahimo sir dinhi naghalin Major Batadlan sir? Miyara ta pundo sir halin sa PNP muna ang mga pagkandakta sa mga PCR activities miyara na pundo. So tanan nga police station gakandak man sang regular na mga activities na amo sina. Sigale nga amo niya na highlight lang gid bla sir. Mga unique sa muna sa nga na siya nag-trending sa social media. Correct. Okay, sakto na no may mga symposium, may mga lecture na ginakanda ka pinatol po daw may additional initiative pag mo no gindugangan niya pag diya kati total makadto nagbilang tato sino da may birthday daw mo na daw atas ni ko do kanami no sa nangin dating no sa aton pulis sa pumuluyo kanami sa nangin imahen sa aton pulis no sa publiko sa sining good deeds nga ginimo sa aton kapulisan. So far mga pila na sir kabata ang nahimuan nyo ka ngayon na pabirtihan nyo dito sa Banwas ang Tubuso, Major Batadlan sir? May ara na to duwa sir, duwa ka bata nga na pabirtihan una 11 years old atong ining lately lang 13 years old. Tama mo, guro sa mga edad din lang nga 11 kag 13 years old bag-o lagi na sila appreciate nga tawag nga birthday no paghuyop sa cake no ang aton pa nga pulis no still ang pamuno. So do kanami sining kuan kanami sining bagay blas ning kaubuloton sa aton kapulisan kay dako-dako gini nga impact no sa publiko no kag sa imahen sa aton pulis no. So hoping guro sir sa mga masunod may ara pagid kamo nga mga kaangay sining mahimo no may birthday tuloy-tuloy na ining programa nga pa birthday ni Tubuso PNP Major Batadlan sir. Yes sir. Yes, Bombo Dennis ng every month na ni siya na Mono Brown. Actually this week ko may ara naman kami recipient. Okay. Kandakan sang pa-birthday. So mostly sir ini mga school nga to nya mo sa mga mountainous sa barangay dito sa mga areas ng Tubuso, Major? Yes sir, amo gid sir. Dito gid kami ga-focus kay amo na to ang apektado gid ng mga barangay. So kinahanglan ta to mag-conduct sa PCR activity.
Okay, kaya tinabalaan ta naman during 80s, na 90s, ang Banwas ng Tubuso, isa sa mga makabig naton nga infiltrated barangay, no, sa nga insurgents, communist insurgents dito sa Negros Oriental. So mayo na siguro amat-amata, no, nga makwa pagid ang bugos nga suporta sa aton nga mapulo dira sa may Banwas ng Tubuso. So congratulations, no, sa mga men and women sa nga Tubuso PNP under Simo nga atis na plastar nyo or na dihon nyo ini nga programa sa ito do pinasahi, na kahit may mga amonibla gindugang kamo ya, na para ya sa ato sila nga mga pumuluyo. So siguro sir, no, kuanta kay mensahe mo sa mga pumuluyo sa Banwas ng Tubuso. Of course, no, ang mensahe mga ipadangat sa aton kapulisan para dira sa mga residente, no, sa Banwas ng Tubuso. Major Batalan, go ahead, sir. Thank you liwat sir sa chance kag time nga ginhatag sa amon nga ma-interview kag mapa-explain ta kung ano to atong programa. Gapangayo lang ko sa mensahe ko sa pumuloy sa Tubuso, labi na gid sa mga kabataan na naga-eskwela, padayon niyo lang ang inyong pag-eskwela kay amo lang na ang aton nga ang inyong pamaagi para sa inyong maayo nga boss damlag. Hindi nyo paminsaro ng kapigaduhon sa tungod sa kapigaduhon mauntat kita sa aton ginahandom. So padayonon ta lang. Ari kami ang pulis sa Tubuso, ang Philippine National Police, magabulig sa aton mga kabataan nga panginanlan. Kag sa pumuluyo sa Tubuso, lapit na gid ang aton nga Pasko kag ang pagbulag sang bagong tuig. Nga pangabay lang ko sang nga maghalong kita tanan kag ang Tubuso PNP ara mabantay sa inyo 24/7. Maintain ta ang peace and order sa area kag mula na kabay pa mangin matawhay ang aton nga pagselebrar sang Christmas kag New Year dira sa Banwas ng Tubuso. Sige. Police Major John Ray Batalan, salamat gid sa imo tiempo. Good luck kag padayon taneton nga mayong bulaton. Salamat gid sir kag mayong aga. Thank you sir, mayong aga man. Kaya ba tayo makabinan si Police Major John Ray Batalan, ang acting Chief of Police sa Banwas ng Tubuso, siling manami nila ang bulaton, especially sa buong bulan sa Disyembre, na grapit sa adlaw sang Pasko, ang pagpaambit, na pag-share sang aton nga gamay nga ikasarang, posiling ko gamay lang nga ikasarang para sa aton, pero dako na para sa iban nga nagakinahanglan, no? Tiyamak mo sa edad nga 11 years old, 13 years old, no? First time nga naka-celebrate sang birthday. First time nga nakahuyop sang cake. First time nga nakabaton sang regalo. First time nga na-celebrate ang ilasing nga birthday, no? Isipab la, pigado mo, halin sa mga nabukid nga barangay ni mga kabataan naton nga eskwela. So part sinaton sa humanitarian program sa aton PNP, instead nga magandak lang sa ordinaryong dialogue, pulong-pulong, information drive, no, sa atong kapulisan. So gindugangan, no, kung sa mga gindugangan pagid para magnami pagid ini nga programa. So may pa-birthday si PNP sa mga pigado naton nga makaturan. So continuous nga programa sa Tubuso PNP, pa-birthday ni Tubuso PNP sa mga pigado naton dira nga mga kabataan, no? So mismo ganing ang bata way kabalo, ang ginikanan si bata way kabalo. No, si teacher lang gid kag si principal ani kabalo nga during those activity
may ara sila ya gaan sang regalo. So kanami no, mag-amon ni bilang senaryo, mag-amon ning relasyon sa aton pulis kag sang komunidad, ang relasyon sa aton PNP, kag sang pumuluyo. So hapos lang makita at in due time ang returns ni sa aton PNP, ang kooperasyon sa pumuluyo, ang pagsalig sa pumuluyo sa aton sini kapulisan, ang ila sini nga pag-koordinar sa aton kapulisan, kay ti amo man ni ang number one nga kuan mo nga objective sa aton PNP, nga mabalik ang maayong imansing PNP, mabalik ang pagsalig sa pumuluyo sa PNP, kag ang kooperasyon sa pumuluyo sa aton kapulisan ara, no? Kay ti kun ini nga mga factors kun ara lang, mapos lang sa aton nga pulis, mapos lang sa aton mga otoridad nga magsulbar sang krimen, di ba? Kay ang impormasyon galing sa komunidad mo, pakadto sa aton kapulisan, ti pulis naton pila man kabilog balaman naton sa tagsa ka mo banwa, tagsa ka syudad, kung kuha mong ang gitawag nga exact ratio sang PNP. Putanta mo sila ka lang 1:1,000, isa ka pulis sa 1,000 ka pumuluyo, damo na anon sa isa ka pulis sa 1,000 pumuluyo. Tuman gagamay sang ratio sa aton nga PNP. Amo na nga ti pagi sini nga bagay, pagi sini nga programa, pagi sini mga bulhaton, makuha sang pulis aton ang trust and confidence ng pumuluyo ta, no? So sa iba naton nga mga pulis, PNP, may mga kaangay mas nga programa, mas marami pagid kun may mga inisyatibo pagid madugang nga sinaton mas marami pagid kag ma-appreciate gid sa aton sining pumuluyo ang good deeds sang aton sini nga mga kapulisan. Tubagay ti ini subong mga kaangay sa programa nationwide naman nag-implement mo sa aton nga PNP. Bisan kita nyo guro sa mga social media, makita nyo mga good deeds sa aton nga PNP, PNP members. Kadamo naman sa mga hatag nga bulig sa aton sining nga pumulo, sa aton nga PNP, sa aton sining nga kapulisan. So liwata, congratulations sa aton sining membro, men and women sa Tubuso PNP, pagpuno ni Police Major John Ray Batalan. Of course, iba naman natin ng kapulisan balo man tamer, mas na good deeds si ginimo to gain sa trust and confidence sa aton sini nga mga pulis. Sa gabay pa, ini nga mga programa, ini nga malikoton, ini nga aktividades sa aton kapulisan, magapadayon, para sa kabilugan, ting resulta sini katawhayan, peace and order sa aton sini nga komunidad. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligan stock na alas 10 aga. Pagbalik siya pa natutunan, dugangan, tagwid mga talakayan, dugangan, tapagin ng mga informasyon nga matag sa inyo, patikamente, ining grupo sa isang grupo sa mga visual artist, kanami sa ila siling pag-conceptualize man. Ang imbes nga ihabuit na lang to, o pabayaan na lang to, o makabig basura, o nagamit pa. Nahimo pa nga mangin disenyo, kagin pang butangan sa mga Christmas lights, nga muna karon ang mga disenyo, makita nyo nga mga Christmas lights, draya sa may Bacolod Public Plaza. So balikan tayo karon yung grupo ni Sir Noe Marton Gonzales, paano man nila nahimo? Tingnan yung mga artista ni, grabe man ang ideya mo, tayog ba nila ila nga paminsaron? The simple nga basura, makonsider nato, kasi pinagakas na ni mga spaghetti wire ni, punapuslan pa. Instead nga nangin suray sa aton mata, nangin manami na nga talanawon diriya sa syudad sa Bacolod. Balikan nato nga pinapagin nato nga talakayan sa pagpanabalik siya palatuntunan Good Morning Philippines, makaligan lamang pila mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa
Anay nagpungko nga Vice-Gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tung ginsakop kita sa mga Hapones sa tung World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Kag padayon ninyo nga kaupod. Subong iya nga aga, no? Sa ato niya nga mga kauturan. Bobo Anthony, lang din. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga sa subong iya nga aga. Drigid lamang sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? So, 28 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 10 sa aga, no? Basi sa mga tagparabati nato, no? Sa subong iyang aga padayon sa ato niya nga palatuntunan ari ay Christmas naman ang ato niya nga istoryahan, ano? Sa subong aga taran kamo hambal na rin naton kaina, no? Earlier nangin curious kamo paano ang ining lights naton sa Bacolod City Public Plaza, paano ina nahimo, nagastuhan ba ina sang todo or mga recyclable nga mga materials. So recyclable nga mga materials, no? Recently ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez ang pagsugod niya bala. Isa sa mga 8 points agenda niya, isa dira ang pagkakas sa mga spaghetti wires. So pila ka tunilada sa kadamo-damo gid kay amo na nag-exist mo diya sa aton sa siyudad sa Bacolod, sus nagabinurambod lang ang mga wires, no? So eyesore, hindi gid siya manami tan-awon, no? Kag hindi gid siya makapaayo, nagabinurambod lang. So ini nga mga spaghetti wires, naga-wonder kamo di na ni nagkaladto. Napakilo na or wala? Ti wala Kaya amo ni ang ginhimo, no, nga dekorasyon dira sa may Bacolod City Public Plaza, no? So meaning turning trash to holiday treasure. Kita nyo sa kanami-nami kag sa katahom, no? In fairness, hambal ta na gani ito ka White Christmas gid sang tema sa Bacolod City Public Plaza. Kanami gid tanawo, no? Ini mga Christmas lights ya, mga puti tanan. So nakita nyo dira may snowman. Nakita nyo mataas-taas nga Christmas tree, no? Nakita nyo puno sang tanan nga mga puti nga mga lights. Jutay lang naka-impon kayo nga may mga colorful dira nga mga lights. So puti gid na tanan. So, sino ang sa likod sang dekorasyon nga ini? Te, syempre, ining mga ginatawag nga mga artists, mga talented, skillful nga mga artists naton driya sa may syudad sa Bacolod. Mga fellow naton nga mga Bacolodnon artists. No, so yari mangin kaupon naton subong yang aga. Sigula no naton sila. Ining mga Bacolodnon nga mga artists, no, nga amo ning sa likod sa pagpatahom subong sa Bacolod City Public Plaza para mas ma-feel na gid naton ang spirit sang Christmas. Sa pihak nga linya, Sir Noy Marton Gonzales. Sir Noy, upod mo diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ann kag Bombo Dennis, maayong aga sa imo. May aga, Bomboan, may yes, aga sir. man sa tuyo sang Bacolod, no? Oo. Na nagapamati, oo. Sir, damo curious, no, sang katahom, subong, especially kung gabit, basta madulom pa, no, sa Bacolod City Public Plaza. So, katahom sang mga Christmas decorations, Christmas lights, Christmas tree, may snowman pa, and all. Siyempre, ginpangita, sino ning mga artists sa likod sini? Sino naghimo sini sa likod sini? And there you are, kamo nga mga visual artists, ang sa likod sini Sir Noy. Inang bali mga kami iban mga sang time nga tudlo ko sa LCC. Iban mga estudyante, iban mga alumni na nisa sa fine arts. Wow. So nag-abot ang time nga sang ng the end of July ginagsugdanan ni Mayor ang pangkakasto sa mga wire, no? Oo. Tapos may ara ako project sa Ilocos nga underwater sculpture bla. Oo. Yan na sa Kapinto Museum. So dito ko nakakamap kasi ko integrate ko ni Guro kay ang wire ni hindi ni siya madunot sa dalong tubi mo. Tapos inang nag-organize kaming mabra proposal kay Mayor sa opisina
galing kayo sa tuman kasako do hindi ginamon mahuman-human. Oo. Ay hindi na mo mga may ginapangobra pagid mo nga iban nga mga project blo. Oo. So ini na nga December nagangyo ako na sa amigo ko sa city engineer nga sila niya basi gusto mo magpasa design buwas na ang screening. Kay sa ano man gid inang iban syempre mahal man gid ang decor ya. Yes. Galing kayong abyan ko ning architect inang nadudumduman niya akong proposal nga gamiton ta ang ining mga wires nga do basura na lang gid niya matabo siya. Yes. Ti siling ko pulaw kami sa ngamon team grupo namon pulaw sang design come up kami idea nga makuha lang namon within 5 days actually ipit-ipit gid siya. Oo. Pero hindi madakan ang syudad kasi syempre kwarta na kapumuluyo ang gamiton mo. Correct. Tapos ang celebration tido wala naman lang kati ipangaboy yan kadunot mula na sa bodega mga dekor-dekor nga na. Siling ko amo na ni grong time nga makita man sang aton pinalangga ang alkalde kag sang pumuluyo nga mapuslan ta ni sa the same time maigo siya sa concept yang 3 R's na bla ng reduce, reuse, recycle bla concept ko. Oo, ti unang lipay kami nga pagpasa naman the next day sa kanubo diyon sang presyo kay ang cost na tupan lang gid do ka labor na lang gid do tayo materials. Oo. Pati day ang sa opisina dito sa city lipay man sila nga una duda man sila kung makwa or hindi mahingagaw kati ipit na. So mga 3 days ginasend namon sila ang amon obra gakabatsagan nila nga kaya gid pero gali kati pulaw gid yang amon opisyo. Oo. Grabe ya gusto gid namon nga mahingagaw siya human kay para makatag man atensyon bla. Oo. Manugon. So kanami. So mo na siya natabo hasta nga na natigayon na human may ginamon kaloy nga wala man may nagkala disgrasya or Oo. the same time nakita man namon suportar sang syudad nga gahulog disya sa mga wires arang mga wires sa likod makita ta na. Oo. Sir, ara rin kaning mga wires. Amo pa ng mga wires, sir? Kay subong nag-stop sila di dulong sa workshop namon kay December. Ma-continue naman sila sa January. Oo. So ginayo man namon kay mga obra kami actually mga prototypes nga design blalin sa furniture, mga bags, eco bags. Wow. Para ma-reduce gid mga plastic magamit na sa mga pagkabutang. Oo. Sir, go ahead, sir. Go ahead. Ti amo na siya ngamon nga ginalantaw kay ti kun baga inang konsepto bla nga you strike the iron while it's hot pablati kun magdula namlan ni Sauli kanugon. Correct. Tapos kami dan isang artist kun wala man kami nagaan attention duga wala namlan kami duga luya bla di. Kay kinahanglan mo yung inspirasyon gid ya. Correct. Na daw mo sa ti isa man nakabagay nga ti gangyo kami kay mayor nga mayo kita ni mayor nga kun magaan tani sa full swing it's either introduce tani sa GK di nga relocating sa Badyang or mga pumuluyo da nga naga-weaving na blangadaan. Oo. Integrate ta siya kag tapos ang nami sina mas nami ko nang ang ma-initiate gid ara gid sa government kon makaptan kon kaisa hindi man tanan ng mga negosyante libre na dani mo materials tapos kis ang sildo bla sa tawo do hilit-hilit dati do manuoy kalablaw. Tino mo na siya bro kon ang aton gid syudad gid maning kasog tiari man kami ma-back up ya. Damo kita may maobra damo na yung masiling kaya. Yes. Sir, kanami gid tanan na pabilib gid nga why kami naglaom kay kundi sa pag lights on why kita kundi katahom gid no in fairness subong especially set up as hindi siya bala gamo tinlo lang gid siya tanawon puro puti ang light so wow everybody na amazed nga why ka na lain naman nga flavor do katahom na gid ni in fairness before nga mga Christmas lights tahom man no in fairness pero subong to kalain naman to ka white Christmas so tahom tanawon sa public plaza Kinaiya man siya nga sa iya man yun. Correct.
ang nanamian ko lang gid sa subong kay na maximize ta ang mga isa ni sa kadako nga waste mo. Yes. Iban gyud reklamo gani sa kay mayor nga wala mo pa din natapos ding pangakas. Kaya bisan pumuloyo goro daw. Amo lang nakahapos. Oo. That's so nagalala kami actually, gabatsyag kaming sigaw man gili ka uti, gili mang badbad sa mga tawo da sa poste, ti ko makurente ka dati. correct. Ido ka mo na so masiling ko da sa iban nga doon nagadulaan pasensya. Inang i-extend yung pasensya nyo. Importante gagiyot amat-amat. Kung doon hindi ka nagiging ka pasensya, bulig ka to mga kasi. Delikado kayo, sir, no? That's why ang syudad nagka-coordinate ni sa mga telecommunications company kung inyo na daya burambod nga mga wires kamo da kakas kay kamo kahibalo kundi ng mga connect. Oo, chat na sa. Tapos inang amo na inang damo kita mo bra tali nagkadto makami sa PLDT sa Ilabla office. Oo. Mangyo manatis ko madugang-dugangan ang kay kung makaobra ta prototype makita sa bisang tourism tada or sa alkalde takag sang mga kaupod niya basti palang magaan yaman chimpo nga sige introduce tani ni sa livelihood do mga mo lang mo ginano ang mga upod ko actually iban estudyante pa na sa LCC sa na iban wala man nag-eskwela pero gaupod sa among project mga gaupod sa among sa patiri nga project sa mga carpentry construction. Oo. Tapos ang iba na graduate ya fine arts para nang upod ko na nga isa aduanis lang sa likod na. Oo. Wow. Sir, everybody was asking sang balasang before kundi nagtukod na ng lights. Ano nang gingamit? And sa na found out nga gali ni mga wires gali ni nga mga napangkakas. Grabe na amaze ang tanan. Wow, na recycle ini mga spaghetti wires kay iba naga-wonder. Di na yan to nagkaladtong mga tonelada to nga mga spaghetti wires kay iba na ipakilo na lang to na noon tong himuon sang syudad. Pero na amaze ang tanan sang gin-recycle ini kag ginhimo nga ang ining nga trash kumbaga ining basura na kumbaga although pwede mo pa namang pakilo no pero ginhimo nga holiday treasure kung tawgon nila ina balang first time ini natabo ka very timely sang ginhimo sang alkalde sang syudad nga isa sa mga 8 points agenda niya nga muning tadlungon niya sa syudad tapos approaching ang Christmas nagamit pa into Christmas decoration na or na kung tawgon Sir Noy? Set design installation sang decor ta sa Christmas no. So muna siya kami actually lipay gid nga nang in part kami sang programa man kag vlog ni Mayor no nga ka-inspiring man sang iya no mo gisagalantaw na sa Facebook ang iya mga video yan na mga lecture ya. Do ma-appreciate mo kay lain naman klase sang alkalde. Yes. Nang typical nga no do nakita ko isa siguro maestro ni si sige kay do sagad sa mga mo magplastar bla sa mga puntos ya bla. Oo. Sir Noy. Ginabahin painchindi agid ko na nung direksyon niya kag daw mo man na. Sir Noy, bali paano mo gid gani damo while nag-interview kita subong damo naga-congratulate sa imo kag na-amaze sa imo no. Salamat pro ginano ko ding team na mo na tanan mga binuligay. Oo. Isa-isa kon na karon sila Sir Noy no. Pero sir paano gani? Anong nauna ni sa paminsaron mo? Nagsulod man nga himuon yun nga Christmas decoration. Paano mo gid ni una na pinsaran? Ining amo to siya sang time nga nagapangbadbad si Mayor sa syudad sang mga inang mga wire. Dito pa lang mismo nakapinsar na kung nga siling ko gamiton kung sa art exhibit ko dito sa Manila. Okay. Inang tapos nag-tie up, nag-updanay kami ni isang isaman ka senior artist today nga si Toperi Argel. Okay. Ang maniyampang tapos do na siya subong do mayo ginang iya to mga exhibit sa Manila. Okay. Capacity. So inang more on found object na si Toperi Argel. So nag-put up kami, nagsulat kami letter, galagi daw gito na mo na umanuman tungod sa kasakuon bla.
Inang sa naglabot na ning ining Christmas nga nag-ano si architect nga base pwede ka mo ka pasa design kay kalipot na lang sang deadline. Oo. So dito inang actually sa amon sa side sang mga artist no makita naman sa kabagay ang imahinasyon namon tagalinupad din gulpe. Marami, no? Na namon sa mga drawing namon studies. Oo. Ikapin pa ma-inspired ka pagid. Ate, isaga siling ang iban yan nga do katayog mo ni siya nga tao ni do ka mo na. Oo. Pero sa point niya, at least nagaan man ang side sa mga creatives nga naka-showcase kami sa ngamon man mga arts. So paagi sina nga Christmas sa plaza. Actually basic lagi na siya nga weaving na natabo. Tapos basic frame lang gina siya ang pag-set up sang sina nga design. Balance mo naman actually ang sang lightings bla. Kay si man nga ma-overpower sa makitungod ang concept is Christmas lights man. Bali ang gwa sa mga wires tani nga ginobra as though na lang siya structure na lang siya sang sang mga piece da. Mga artist. So construction siya so dada mo makita ang mga mga wire nga tahi na siya tapos so sa side sang pakilo do hindi man siya mapakilo kay wala man siya saway do mo saway oo so do ka ni siya yang makurente gagmay nga mga na bla extension to sa mga suga-suga to sang mga may bulangan ka mo na ipasugaan mo to. May ulutanan ka to, pwede man nga pasugaan mo to kagi pakagapaan sa mga utan nga mo man ginobra sa syudad dito sa babaw sa agriculture bla nga side ta mga So waste gid siya sir no unless nga himuon mo siya do mga halayan ko na no dira. Pero sir halayan. Pero sir Noy inang first mo ning amuning nang imo nga ginhimo sa Christmas decoration amuning material mo nga ginhimo sa first time gid namon kapyot ang namian ko lang sa side sa mga artist based sa mga upod ko mera iban wala na sila katadog kay tungod ka creative sang utok nila pang pinsaro nila tapos ang inablang imo paminsaro naga-connect na sa imo kamot kadasig na lang pag dakop mo sang isa ka bagay dutay mo lang ngalungi-lungi amo na sa tigatahon naman lang sa kisa mo nang ginakaptan amon nga dra kami gapati nga paagi sa amo na namon nga kapasidad pero wala kami kalipat nga may great creator gid nga nag-inspired ya nga tong Ginoo no do mo na siya ang Dios so da kami man isa nga side nga nagahatag kalig-on sa mo ni kay isang time pandemic isa kami sa mga nagaigod-igod gid kiti wala artwork nga tiguluto man non ang artwork man na kumbaga Bongboan ko na ipakita dugay-dugay ang video ni Sir ha kung ang ginsan ko daw paano nila ginahimo pero Sir isa ka mo sa naigo gid during the pandemic gid ya do igado gid kay practicality kag mo mabalik kita sa basic pagkaon lang gid yati masiling iban ti na namon ang artwork niya na hindi na naman na makaon kay gapiligado man subong do mo na sa so ang namin man nga side galing sa amon sa artist ga divert kami into functional art inang practical siya nga arts inang mobra kada bibangko pero may integration sang mga mamo sini na mga para maka-income kabla muna siya kagapasalamat man kami sa sa mga maestro da sa LCC nga nagbatiti man bla sa amon magtubo nga amon ni Blau nag-inspired man sa amon mga nauna sa amon bla nga mga artist no labi na gid sa una pa kay Sir Budot no Lizares na Sir Charlie ko na Noni Alvarado na lain gid nga may komunidad sa mga artist no tapos maski maabot ang time hindi ka mo maginupdanay pero ang mga tinaga nga gapabilin bla Sir Noy isa hontang ginhimo nyo gid sa public plaza ang ginhimo nyo, ang Christmas tree, wire na tanana, ang puti na blang taas-taas? May na siya, may deformed steel bar na siya sa sulod, nga ginobra frame. Do kumbaga do bastidor yabla.
Tapos da namon gin mount ang gin pa stripe namon nga wire. Tapos gin by group namon para maka-create siya do mga diamond nga pattern. Okay. Sang gin pintahan namon puti kay ti White Christmas ang tema. Gin gold leaf, gin silver leaf pag ginamon para doon mag-ingat-ingat siya bla. Tahom bala, sir. Oo. Tas taas. Actually, isa di sa upod namon, nag-design man ni siya mga bayo. Oo. Sa nakita niya nga nag-ingat, sa nga dog gown na sang pangkasal ni nga katawin. Isa sa actually may ga-contact siya subong nga pa do pa brown siya sang sinagawn kay guro gamot. Galing kay siling hindi na bugat-bugat. Basi bugat-bugat. Sir, ano kataas na? Pila ka feet ang Christmas tree? Ara siya sa 5.2 meters ang height niya. Okay. 5'2"? Meters. Oo. 5.2 meters. 5.2 meters. Oh, taas-taas. Sir, dayon, ano pagid? Inang inyo nga, ano pag ginhimo nyo? Ang snowman, ginhimo nyo man na. Ang snowman, di same man siya. Inang may frame siya nga deformed steel bar sa sulod. Tapos dahil man gin mount. Ang medyo bulobugat, nanda ang nut tracker lang gid. Oo. Kay tungod ang yatiil, inang may concrete na siya nga buhos. Tapos may ano na siya, may form siya nga ginbilin na lang namon kay ipit-ipit na kami sa time. Okay. Ang PVC na lang gingamit namon tapos dahil naman yung patiyog-tiyog ang wire. Sir, ano katako na si snowman na? Ano siya kataas? Mga ara siguro sa 2 meters o sarang-sarang 2 meters sobra kaya ang kalo yan na dang doon nagsaka-saka pag siya. Oo. And then ano pag ang ginhimo nyo dira, sir? Yan, tapos ang nut tracker, amo to siya, mga amo ng taas man sa figure na mo nara sa 3 meters ang height niya. Oo. Oo. Amo mala na, actually enjoy man ang kada isa sang nagainobra. Inang actually inang ano man gid niya tikinanglan gid man namon grab ang opportunity. Kay ti sang dugay naman namon nga ginaayo nga kun makapangayo kami bla sa mga wire nga ini kay damo gid ya maobra. Damo gid sa maobra. Sang last nakapungko ko isa sa mga fisher folks bla sang Bacolod. Nang siling ko ti kunobran kanina mondo dome type. Mga 2 meters ang height tapos ang the rest nga sobra ya iubusan nya semento kag ihulog sa dagat. Kag paistaran sa isda. Pilipay siya isi nga pwede gali no singko maobra kami na prototype tapos i-propose na liwat kay mayor or sa inyo organisasyon damo na block damo pa pwede may obra. Sir, ano na kadamo pinalakatulinada nga nga material sang wires nga ni ang spaghetti wires nga nagamit nyo sa public plaza? Do wala ginanamo na estimate pero do ara sa 2 ka trip na siya sang truck. Okay. Kaya ang the rest niya 3 ka trips amo na ning sobra di subong sa amon. Oo. Nga gina-studian kay mera nga pwede naman makakas ang unod jabla nga mga gagmay nga wire kay gadugang na siya bugat mo. Oo. Daw mo na siya medyo hard labor lang siya gawa pero satisfying siya kay tiga-reduce kasang basura mo. Oo. Sir Noy, pila ka mo ka days, sir, nga nag-ubra sina sa public plaza? Ang namuno namon sang last before ara sa 6 ka adlaw. Kasi ang binag-binag namon kay tungod bala na abtan kami Domingo, wala kami kakumpra materials. Kag half day ang hardware to that time Sabado. Doon natupan lang gid sa 5. Amo na 5. Grabe no. 5 days until nag-lights on siya sang December 4. A week ago. Duwa na siya actually kay may float pagid kami nga ginobra nga yaman ka city float bla nila da sa NGC. Yes, oo. Tinagdungan siya medyo gid nang dutay lang tulog ay do mo na. Sir, so kanami gid no and namin gid sang outcome damo gid nagabilib sini nga ang waste tani sa mga spaghetti wires na convert. Sir, aside from spaghetti wires, ano pa ang gin-integrate nyo sa mga materials nyo?
wala na siya na muna nga agaw pang tapik ang mga pit bottle blang basura na ng yak soft drinks. Kaya actually mo na siya ma-fill in tani sa mga buho to sang Christmas tree. Amo na siya, wala na namon na hingagaw kay do ka ipit na gidblas ang time. So inang aside sa do ka amo lang ginang nagamit namon ang wire kay do amo nang pinaka damo gid material subong nga magamit. Oo. So wala Tapos, na. Yes, sir. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Bali mo lang ginangamon gintutukan ang wire kay sa concept namon ang wire is represent sa sang connection bla isa ka mo ka cord tanan isa ka mo ka aning connected bla tapos kung i-wave mo siya ang tao man sang mensahe nga kung ga inangot tatanan ga ginatagig tatanan maka-create a structure nga tahom daw man na sa pag-on mapuslanon na do ka man na bla do pumuluyo do syudad gid sa do man nangiya do kanami sa mensahe yablaw. Yes, gani man sir no kanami gid no. Less ang nagastos ang syudad na convert pa ang trash nga amuna. So, di bala sir? Naglipay na taho man. Oo. Kami pala do medyo nagadismaya kami kay do hindi bala hipid daw. Pero katahom siya sir. Pero why naman kamo may gin-retouch or something gindugang pa? Wala na. Bali, ang lights na lang gindugangan naman para magsanag-sanag. Muna siya. Tapos, amo man na, ginsure lang namon hindi matumbay. Kaya inang ipit blas ang obranay. Wala na kami karantro blas ang amon, amon obra. Nga design. Tapos, nag-change kami location. Actually, mas advantage sa buong ginbutangan kay do may platform siya blaw. Kag may mountingan siya nga sa flagpole area sa plaza. Sir, ang tunnel bala nga taas na amo man gyapon wire man gyapon? Ang sadda nga iban nga side diri lang kami nag-focus sa kay lain naman na nga group ang naghuman siguro. Sang tunnel. Sang dako nga Christmas tree lain man ang So, dali ka mo, yes, so kanami, gid sir, no? Kung tani, amo tong inambal, nagambal man si architect, siling niya ba kung kalawig tani, no? Siling ko siya, sing ko architect, ang bilog tani na nga mga poste sa palibot, sa plaza, ginmountingan, ta siya sa mga wire, kagin padlaganan, sa lights, taong-taong, gitani. Wow. Kung imagine nun. Sir, lipot lang tayo. Lipot ang time. Sir, next year naman mas dako pang ma-improve naton. Pero iniya, damo gid sa mga bakulod nun ang nabilib, no? So, lipay kami. Lipay man ang pumuluyo. Yes, so madamo pa ning pwede ka ma-integrate para sa next year naman. Kay manami gid, no? Aside sa manami, mapuslanon ni kay ang waste na convert niya na mga spaghetti wires into nga creative gid bala nga way nga pwede siya sa Christmas ni nga decoration. And ari na ta Sir Noy, before ta kilalahon ng mga upod mo sa anong possible nga i-tie up nyo with the Bacolod City nga magamitan sining mga wires nga ini, spaghetti wires nga ini. Ina nga mo to siya sa livelihood, no? Nakaistorya man sa akon isa sa opisina nila nga kung posible i-tie up nila sa co-op or sa ila tourism sa livelihood mga muna siya bla. Tapos ang sa amo naman nga side sa mga sa artist naman nga side obra-obra lang gid kami diya. Tapos kung nanamian sila kag kung may market ang amo na nga isa ka bagay ti i-push ta kay kisay na ma-sustain ang livelihood wala may mabakal tapos nakapoy-kapoy lang tong mga tao. So isa man na siya ngayang yo taman sa mga businessman nga kon may product ding aton mga utod no sa livelihood nga ginpangunahan sang syudad i-promote gid ang local nga products Yes. Na siya sure gid ko nga hindi ni siya magmahal kay nga libre ng raw materials mo. Correct. Tapos ang the rest siya magaan gid sakto nga labor ang tawo balayran sa iya kati inang barato na siya mo kati libre na materials mo. Ang papamudlay na lang isang pahapdi sa mga kamot nila amo na lang ng bayran gid na do mo na blaw
So, kabay nga, ma-materialize ang ginaayo man mo no, sa office. Although wala pa kami nigid kauman sang proposal, sila lang mismo hinunanon kami actually nga buligan ginila nga ma-materialize ina nga mga handom. Kiti kadamo man bla nagkalagub-an negosyo sang pag-pandemic do man bla. Gani man Sir Noy, no? So nagpanira mo na bla. Correct. Supposedly, ang project mo ni Tani sa Manila, ano to ya sir nga project to nga amuning napinsaran mo una sa wire? Bali ano na siya, iyan na siya ka Pinto Art Museum no ng iyan ni Doc Quanang no, Joven Quanang. Isa ako sa mga artist nga ginkwa niya para magpasa sang art piece dito sa Ilocos, sa Corimao. Okay. Sa Ilocos, so idagdag na siya sa reef para mangin diving spot ang area. Tapos duwa na siya ka side, may isa ka side nga diving spot, tourism, ang isa inang conservation. So paisla-istara na to sa mga isda. So, cultivate sila sa mga pawikan ng area. Ti inang ini kung lang tao mo siya kung i-wave mo ni siya daw pukot siya daw net pero i-wave na siya ya nga daw si animon ni ang guaya blado mga man-made corals ang guaya. Daw mo ni siyang pwede ta maubra sa sini nga wire kay actually more on terracotta gid ang ginagamit ko sa sculpture. So sa kay nagsulod ni ang underwater ma-incorporate ko concrete sculpture kag ang ining wire i-combine ko sila bali. Kag nami man kiti madala mo naman liwat ang Bacolod nga mako mong basura sa Bacolod ginpasa sa Ilocos pro artwork na damo na. Yes, gani man. Sir Noy, syempre gusto namon kilalahon ikaw gid siya no, ang background mo. Balik maghambal kita sir, maghambal ka nga visual artist. Aside from this, amo ning ginahimo mo. Ano pa gid ang trabaho mo kung ikaw ya visual artist? Ano pa gid nang ginahimo mo sir? Sa palapad lang mangin painter na pintor sculptor di ba ning obra two-dimensional mangin iba nagasulod man sa animation, obra sa mga Pixar, mga studios. Muna nga sa LCC may kurso kami nga digital media arts, obra na siya mga film, mga After Effects, editing film, graphic artist, advertising, obra sila sa mga prints, mga billboards, industrial design, naga-design sila sa imo da nga pagbugta mo titutbrush gid makaptan mo ila na design. Design na mo muna bla. Sir, amo na ka-broad. Arts. Yes, amo na ka-broad maghambal ka nga visual artist. Kalapad di siya. Kalapad. Mabilaw man siya arts and design though kumbaga kung lantaw mo ti back-to-back din sila ang function kag aesthetics kati dako ginang ang influence kag ang impact nila sa society kay usually halos laban visually oriented gid ang pumuluyo less lang gid iban gabasa pero makita nilang symbol sa punta ga react na sila dayon so powerful gid ang visual man isa sa mga powerful man nga tool aside sa music na muna siya. Sir Noy, bali ikaw, you were born and raised diri sa Bacolod City. Taga Bacolod, taga Sumagid ko yada ako nagdako. Taga Sumagid. So sir, din ka nag-elementary? Daman sa Sumag, elementary. Wow, Sumag Elementary School and imo high school sa diin, sir? Ang high school ko sa Tangob Christian Academy, ko nag-high school sa Tangob. Na siya. And tapos then, ang college na La Consolacion. La Consolacion. Fine Arts. Fine Arts, definitely Fine Arts. Kag dira ka nag-graduate? Ako nag-graduate 2006. 2006? And then, after graduation, ano natabo, sir? Nagtudlo ka sa LCC? Wala pa. Bali, pag-graduate ko sa LCC, nag-practice ko sa gallery. Upupod man kay Sir Charlie, Charlie ko, ang artist na din. Siya ginang imo mentor, gidya? Isa sa guide sa imo. So, nagina-adapt ko na mo kay hindi man sa kay isang time ang parents ko do hindi namian lasang kurso ko kay pang manggaranon mo. Pangano sir? Ang manggaranon nga kurso ang Fine Arts. Ngaman sir, ngaman.
Tike, sa ila time, ang pinta-pinta lang gid ati mga bata kahari, do happy lang pala. Happy. Pero kung imo nga plangabuyan nga do mabuhi kagedo, it's not like that. Isang time sang eskwela ko actually college, nagabaligya ko painting. Okay. Si Papa that time hindi siya gusto sang kurso. Medyo ipit kay. Tuod. Ako nakita nga sang estudyante pa lang ko kaya kabuyon sang arts mo as long as tahom ang ginaobra mo. Kung tahom ang isa ka bagay maski baratuhon na material siya. Mataas na nang iyabalor kaya tahom siya sa mata mo do mo na blaw. Grabe sir no, ang imo man nga sir ginpili mo gidya ang fine arts despite nga somehow ang imo ginikanan are not supportive. Hindi sila supportive tungod nga gusto tani nila mas nami pagid nga kurso para nga do I think do amo nang logic nila sir. Amo nang punto nila. Nga agin pursue mo. Okay, lawig siya pero i-sum up ko lang. No. Actually, isang high school ako, alin sa gamay mahilig ko mag-sculpture, mga clay nibla sa mga turugban nibla kag mga ginkot-kot nga mga pusinigro na mga lutak na gobra-obra ko na alin sang gamay pa tapos gapinta-pinta ko. Sang high school na patay ni ang brother ko na do may trauma, may tragic sa family. Nanging coping mechanism ko ni siya sa depression. Hindi ko katulog, gapinta lang ko na agapinta. Wow. Tapos na ko na sa classroom, kay kabalo na amon principal sa natabo sa amon family, sa brother ko bla. Ginatag ko na ng painting sa teacher, gatulog ko na siya klase, tiginainchindi na lang ko na nila. So, amo na siya. Sang nag-graduate ko high school, siyempre, kung ang mga ginikanan gusto, nila kung ano man nila kurso, do mo man ang ipan sa bata, bla nila. Ano taning kurso gusto ng parents? Tikay gusto, si Papa ko actually si PA na siya mo sa Coca-Cola. Wow. Gusto yung amo man na vlog, alang kaya yung subo lang apart, may dyslexia ko, hindi ko sa mga numbers, kag sa basa-basa, bla. May ka, sir? Dyslexia. Ano na siya? Disoriented, bla sa, sa basa, kag sa numbers, do hindi ko nagawa. Tuod. Sir, na-develop or halin gid na sang gamay mo? Inborn. Inborn. Gid na siya, Paano mo na-discover? Inang sa math, kag sa mga teacher, so may lantaw ko nga video. Okay. Amo na, sa doon nakita ko lasing ko nga, ating ala ko, magsulat ko ni Talambe, damo-damo, sa blackboard, o gagiliyo. One time, kores ko na kagin pa-check sa maestra ko, patawag yung parents ko, salingano ninyo bata. That's why. Mga math, pag hindi ko numbers, mga solving, doga disoriented ka bla. Okay. So, paano, pwede na mabulong, sir? Amugid na iya? Mamat-amat mo lang siya, kay actually si Doc Juanang, ang Tagiya Kapinto Museum sa Manila, is a neurodoctor, na siya, top neurodoctor na sa Philippines. Okay. Isang dito ko doon na-enjoy sa sila niya, exercise mo lang, kahit part sang struggle sa may dyslexia, ang memory na mo daw kalipat lang. Kalipat lang. Okay. Tapos hindi kami usually multitask nga tao kaya kami na defocus blow. Tuod. Okay man lang pero hindi man na siya nangin stumble or sa ngakon struggle kay do ka-challenge ka blow. Okay. Nga, example, sang mga ini ko ngayon adlaw nagsulod ko sa mga construction. Ay mo na pero galing may disaster gid ay sa sumayawan ka gid. Okay. No. Inang tidak ko bulig man ni Doc Juanang, sila niya exercise mo, maisip ka sa mga riyas ni Blarillings. Hindi ko natuloy isip, kaya skip na mata ko, di say magbasa ko, galumpat na ang basa ko. Siguro doon nabasa ko. Doon nabasa ko naman Okay. So, amo nang reason nga, gin pursue mo gid imo nga passion, kay diri mo nakitaan nga mas komportable kay nag 3 days lang ko sa San Agustin. 3 days lang ko to. Ano nga course? Inang Komsay. Okay, Nabatian ko may subject nga calculus. Feeling ko lang. Hindi ka na. Wala na nag-get. Tawagan kong neighbor ko nga sa Sanag. Feeling ko, tita, i-withdraw ko dakon. Manabla. Pagkabalik ko to ikapat nga adlaw withdraw nagsaylo ko din sa LCC kay
daw naggalala bla kung depression daw ka ano ko. Siling ko sa painting lang ko gapawtuas bla. Oo. Grabe Daw sir, na no? amo na sa nga inang nagdiretso ko sa fine arts. Tapos ang major ko painting kaya na late na ko enroll mo. Wala na ko ganiban nga mga subject kay nag-close na bla. Isiling nga major mo sang kung gapinta-pinta ti automatic painting na sang nakabutang. Oo. Sir. Tapos yes. So anong may Sir, anong reaction sang parents? Sang nagsaylo ka to? Amo na siya. Mga pila pa ya ka weeks wala ka balong parents ng fine arts kurso ko. Okay. Tapos nag-attend pa ko sa gathering nila ni Papa. Proud siya nga kumsay bata ya pro fine arts gili. Wala ko nanugid. Okay. Oo. Dito siya sa uli na balaan niya. Sinya nga wala ka pa-check di ka pa tudlo sa kon sa mga mathematics mo. So na found out yung fine arts ko dito siya na akig sa kon. Dungan gid siya sa pasayod lasang PLDT man to blang nga nag-shift sa fine arts do Ano na gani? Tay, wala siya. Atoon, amo gito mo istorya. Lain galing sa ako niya natabo ato ya kung saan ka masaya suportahan kita mo na. Ano natabo ya sa imo? Sa ako niya kung saan ka masaya ti bahala ka na sa tuition. Ay toon, as in sir, amo gid nang natabo. So paano mo gid na survive or anong ginhimo mo? Bali ang older sister ni Papa nga nurse na sa Australia, nagpuli di. Tapos may mga naka-tube na ko nga painting, singko ibaligya to bla sa inyo kay that time do director sa hospital bla. Kay do singko padala ko to base mabaligya mo na. Kaya mo to makapadala ko mga anom ka painting, maka 30,000 ko. Wow. Oo. Yung tuition sa LCC 15,000 lang. Di bala. Hindi maruling ko siya. Oo. Grabe siya, no? Oo. Amo na siya tido kaloy ana ano man sang Ginoo nga at least providean kabla. Ti pro pang budlay kag kag tingwa. Grabe sir, no? Nang kay gingusto mo, so nagpaint ka and later on sang nag-graduate ka na, okay naman imo parents? May mga dutay man nga struggle kahit inang hindi man gid sang nag-graduate ko wala na ko actually go bra sang do ka mga do nami i-decorate bla sa balay. Oo. Kaya later on, nag-dogi na kung baga ko may struggle, kakag depression sa sulod, ang ma-output mong artwork, mga bugat na siyang mga boy mo. Do outlet na siyang blang arts, is outlet. Hindi mabakali mo artwork, kamo na siyang kakatabo. Maski si Sir Charlie, gambal na doon, hindi mabaligyan mo, bra, kay kabugat, ilikurar ni, doon mo na bla. Oo, kaya amo nang sa sulod mo. Ang depression mo, sir, nagsugod gito sa nagpatay imo brother. Mana siya. Actually, bugat siya. Kaya suicide, natabo sa iyaya. Okay. Your brother, ang brother mo, magulang or manghod sa imo? Magulang. Magulang. Pila ka mo mag-utod? 5. Amo tong subang, gina siya namon. Pero sir, may artist gid man sa family mo. Kay sino mo na nasunod? Kaysa family do wala man kay si mama nurse man gagato. Si papa mo na si PA. Pero tong older brother ko to do ka multi to siya ga musician man sa tapos ga do ka brilliant galing kiti na ano lang siya ka depression nya man okay may do tragic man sa life yang wala ma-cope upan. So do mo to siya na fall siya sa nervous breakdown do mo na. Pero after sa to, sir, subong niya, how are you? I mean, pila ka years ago, okay ka na gid siya? Okay, sang mga 2008 nagpa-Manila ako that time. Kay isang dri sa Bacolod, plan patutan ni Papa, pasudlon niya ko sa insurance. Pagpasa ko bla sa insurance agent bla, obra. Sa magpasa ko sa akon resume, nakita sang office nila, niya kanugon exhibit, kanala kayo puro exhibit na nakabutang. Okay. Amot nung nag-decide ko ati pa Manila na lang ko. Tapos sang dito sa Manila, inang gaupod ko na sa kay Ma'am Norma, ti late patay na to si Ma'am Norma, no? Inang ga-workshop kami sa mga rehab center.
Gakanda kami workshop kay gapati kami nga ang art makahil bla. Oo. Daw mo na sa tapos sinang medyo naglawig man ko to pagbalik kung magbalik ko sa Bacolod ga volunteer ko naman sa bago sa Campo Mayan. Ga community artist ko da gatudlo ko da arts and crafts sa mga bata, mga sa farmer lang ang mga bata. Ina-introduce na. Tapos inang hasta na nga may nag-eskwela man ko mga missionary course, nagpapalawan, dito sa mga tribe na workshop. Wow. Enjoy lang ang interaction na hasta nga nanawag ang program head namon si Sir Tiado, Antonio Tiado sa LCC. Di sila nga balik di matudlo ka di mo na nagbalik ko di ka nagtudlo. Pila ka years ka nagatudlo sa LCC? Sa ang una 3 years tapos naguntat naman ko kay ga-practice ko sa mga arts kuman mo. Hindi ko siya blaman ginabulo balance ko lang. Kay kung practically kag financially hindi ka maging masustain sa tudlo mo. Sa teaching ginabulo balance ko lang sa nga ano. As of this time gatudlo ka pagyapon? Ang pagsugod pandemic naguntat ko tapos tutok gid ko sa obra na lang. Okay. Oo. Are you planning to go back pa sa teaching? Maplastar ang tanan. It's either matudlo sa LCC or maput up na lang ko workshop ko man. Okay. Kapon mag-eskwela, kadto lang sa workshop na. Oo. Sir, can we say nga ang ining ang artwork, ang artworks mo, ang paintings mo, ang pagka-artist mo, amo ning nag-heal sa imo depression? Isa gid sa kaway una syempre yung pagtuo mo gid sa Ginoo Oo. Tapos ikaduwa mo na siya nga gingamit man ang ang tool as art nga mangin coping mechanism mo siya. So amo na siya nga inang nalipay mako nga sang sa Manila ang gamit din namon workshop sa mga rehab centers. Sa mga community nga daw apektado sa mga bagyo mga munabla. Ma-divert ang ila trauma. Upod kami sa mga psychiatrist, mga doktor nila na daw gina-evaluate man sila blaw. Kanamit man sang sang set up kumbaga kun da mo makita kun og yun na iblantanan. Hindi na, sir, hindi na dulo mang imong mga paintings. Subong okay gid Sanag na. May mga dulo man nga part. Pero inang inang kisagamiton man ang dulom nga mga paintings parang tawo mangita man sang kasanag or do pa mukawon la. Pero subong niya ang ginhimo nyo sa Bacolod kasanag gid. Kasanag gid White Christmas nami atahom. Sir, mong itong nga kurente gin paputi yes. Amo na halin sa kadulom ginhimo sanag ang basura ginhimo mapuslanon ka very nice. Sir, kilalahon tabing mga upod mo dira kay mo gining aside from you amo man ni sila ang kabulig mo para maghatag kasanag subong nga Christmas aton diri sa Bacolod. Nila nga mga tigayon kag mahuman-human Oo. Sino ni sila, sir? Hindi sila gilang kompleto subong nga tatlo lang na apat lang na di sila. Pero pilagid ka mo. Inang pulo kami tanan nagaobra. Nang amo ni si Danjo, mural painter niya artist na. Hi, Danjo. Anong apelyido ni Danjo, sir? Danjo Montero. Si Danjo Montero, ano naman si Danjo? Pila edad ni Danjo? 34. Wow, very young. Tapos si Danjo, ni siya, sir? Anong course niya? Pareho ka mo? Graduate mo ko painting major sa LCC, Fine Arts. Wow, grabe, no? Tiyan mo gining upod mo. Okay. So, and then, sa imo ginayang grupo, yes, sir. Kung ano man ang imoon, yung ara si Danjo. Natabuan, ganyan bakante sila kay mga sako, man sila tali mo. Isang nagsulod niyang project, amuning paghagaray, bakante siya, upod sa dayon. Wow. Mural paintings nila ginuman sa Bacolod, man din mo sa mga private nga, mga cafe, mga restaurant na. Who else? Sino pang upod mo dira, sir? Aside kay Danjo. Dahil mga lakat-lakat. Ito kami dira
Si Jaike Norca. Si Jaike Norca. Ano naman ang background ni Jaike, sir? Oh, yes. Nauya si Jaike. Ano na? Sa Badyang ni Sega Puli sa Sumag, Badyang. Oo. High school Jack, no? O inang ni siya, inang high school graduate. Pero may talent. Tapos nag siya sa agriculture sa Hilaman sa Bago. Kay pamilya sa Bago, managapuli mo. Oo. Tapos naglawig man siya upod sa isa ka karpintero nga sa Australia, bla naka-base, dito may background skills ang pangamot ya Oo. So inang nagupdan na man kami lawig kay actually ilan ni community sa Bago ang ginupdan ko gamay pa to sa that time. Gamay pa siya. Subong pila na edad niya? Sinijay pila na? Pila na edad niya, sir? 23. Wow, 23 na si Jaike. Okay. Sino pagida, sir, upod mo, sir? Inang residente naman ni siya sa sa airport. Si Maidas araw na. Ano apelyido ni Maidas? Dasig. Oh. Oh, taga Singkang Airport. Oo, tapos nag-stop ni siya galing eskwela pag pandemic. Sa LCC. Sa LCC, Pila edad ni 25. Oo. So, sir, amo ning working area mo, sir? Working place mo ni? Balay. Oo. Balay mo ni, sir? Balay kag dala working area. Medyo gamo-gamo sa kiti damo galalapta. Oo, kay ti syempre ga trabaho ka mo dira. Sir, ang mga wires way untat gid nga nyo sa wires, sir, no? Ginabulubalansi lang kay example sa buong makita mo di may mga buka kami di nga mga granite sa linis sa hardware. Okay. Yung pangayo namon kay kun mapasol ni siya namon maka-create kami sculpture mo na siya. Wow. Oo. Mga inugaboy naman lang tan sang friend man namon nga businessman. Oo. Dali kay isa man siya sa fans ang mga arts blow. Oo, so kanami giti mapuslan yun. Oo, mapuslan gid siya. Oo. Sir, maski Sunday, sir, non-stop nang inyo obraya, sir, ya? Tikon malang sila maglusot kisa pro kalabanan Sunday galusot kay ang obra nila sa iban inang working days bla Sunday la pauway. Oo. Tigalusot hindi sila kag dream obra kay hindi ko man makontrol ila time kay wala man ko dan kumbaga inang the rest ni amon na lang giniya decision nga obrahan mga prototype para may i-present kami sa syudad. Oo. Amo nag-isama appreciate mo man ang finances kung may pundo pati mga kapitalan mo gid galing kiti sa bong wala. Oo. Sakripisyuhan lang sa mo na ti aga panimbahon pagka lusot kami di dayon ka mag-ubra mo mala namon Wow. Kanami gid, sir, no? Sir, how young are you now, sir? Nang 38. Kay 2006 ka na-graduate. So, 38 years old, very young pa. But you have your own family, sir? May duwa ka bata. Wow. Tapos, taga-Tangob yaday misis. Oo. So, wala kay dito sila ga tiner sa Tangob. Okay. Sir, mga kabataan mo sir, mga pareho man sa imo, artist man? Mahiligon gid sila mag-drawing kag sculpture pero galing kay ako wala ko gapilit do kung ila gusto do suportaran ko lang. Oo. So dito na to wala man taga siling nga dapat kung creative ka ma-artist kagid mo. Okay. Ang usually ginambal na sa community sa mga bata sa ginikanan nga mga bata hindi ko ni pag-ubrown pintor kag artist kundi mga creative nga doktor, creative nga engineer, creative nga man kun sa kasangbahay kada pro creative kat ilifay mo mo boss do mo na bla. But would you advise your children to follow your footsteps? Okay man lang kung nanamian sila go bro kung basta ara sa ila kung gusto gid nila. Alright. Sir, kanami, aside from sining artwork nyo or ang ginhimo nyo sa public plaza, na-share mo man ang life mo sa amon, nga ma-inspire man ang tanan, like your mga bakulod nun, So, may mga kanya-kanya kita nga struggle sa life, sir, no? Pero ang pinaka-importante, anong life lessons or anong ma-advise mo
sa mga mapamati sa aton subong sir, especially kung may ara sila sang ambition in life. Anong gusto nila matabo bla sa ila life, like sa mga na-experiensya mo? Anong mahatag mo sa ila sir nga mensahe? Siguro sa ako no, ako niya nga ay nga mensahe, una kilalahon mo gid ang manunuga mo Kaya kung hindi mo makilalaan ang manunuga mo, hindi mo balaan kung ano purpose mo man, daw man abla, function mo sa pamuluyo. Tapos ikaduwa, appreciate mo kung anong pag-design sa mo, kung may kapasidad kada nga makaubra sa nga mo nga bagay, galing kisa mahuya ka or daw man abla, i-push mong mga bagay nga makapalipay man sa mo kag makapalipay man sa iban. Daw mo lang gina siguro, tapos inang kahit tungod ang kabuhi lipot lang gid daw mo na kag tapos sa mga pumuluyo man sa Bacolod no, kag sa aton hanggang nga mayor magbindigay guro imbes nga magreklamuhay da ka. Basta may maubra tati i-propose ta sa iya daw mo na instead nga magreklamo or okay man siya magreklamo, pero may sunod nga action ba nga nag-back up para at least mamagaan lang ang tanan. Correct. Doon mo na siyang ngayogid nga kagi dumdumon tagid ang mga mga tao man nga nag-inspire sa aton sa una kati ang tawag bla nila sa Tagalog nga salin lahi bla ginasaylo-saylo malang ng mga talents kag mga inspiration sa mo daw mo na bla. Yes. Brought up taman mga bata tanga nga matagaan man nila value ang ila kog lingon worth bla kag mga self-esteem nila batakon takakiti ang palibot ta subong do hindi nagidamo man mo kay ti damo gasulod nga influencer hindi mo nami pero kung mo bata mo nga kampante sa kagalingon nga hindi na sa dali-dali gid malaylo siguro daw mo na sa Yes, oo. As ginikana naman to sa yung side Ganit. Okay. Sa mga artist naman niya sa Bacolod, although may sari-sari man gid nga mga faction sa mga artist, pero dumdumon talang isa man lang gyapon ang goal lang makapatahom bla. Makatag kalipay kag makaayo man sa mga sa mga parang mga depression kag tanan. Kag mangin man kita mangin responsible man kita sang aton nga ginahaboy nga artwork kati it's either makaguba siya sang man sang iban mo do man na sa. All right. Sir Noy Marton Gonzales, sir, thank you so much for your time kag sa mga kauglanan mo dira nga ginhatag sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. God bless you, sir. Maayong aga. Maayong aga, salamat. Salamat. There you have it. Ang visual artist naton Rhea sa may Ciudad sa Bacolod, mga visual artist si Sir Noy Marton Gonzales nga muning nangin na rason, isa sa mga rason sa likod sa paghatag kasanag dira sa aton sa Bacolod City Public Plaza. Ang na-amaze naton sa ila because kanami nga idea kay ining mga ginpangkakas nga mga spaghetti wires na nahimo mo ang trash na convert mo sa mapuslanon kanami very talented ining mga artist naton sa kanami and kanami man sa gin-share nga stories ni Sir Noy sa aton. Maybe kita nga mga ginikanan makakuha man kita something sa gin-share niya kung ano ang anong handom ka gusto sa mga kabataan. Basta sa insyakto lang, we have to support. Suportahan ta na. And kinanglan maging sensitive kita sa struggle man sang aton iya nga mga kabataan. Okay? Mabuhay ang mga artists sa Bacolod. Diba? Okay, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, kanto kita karon sa isa sa mga pungsod sa Abu Dhabi. Sining Christmas around the world. Sa aton lang pagpanambalik. Stand by! Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Para sa mga common side effects sang exposure sa radiation, ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyan na sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw
dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe Palagan siya tunan Good Morning Philippines. Oras mo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na naklabay sa tak na alas 11 sa auto. This time, no, katoon tayo isa ka puruso pagin sa ato na pagpangalagad ang Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton. Silingat niyon, kadto na kita karon sa aton sini Christmas Around the World sa Abu Dhabi. Kadto kita karon sa Abu Dhabi sa United Arab Emirates. Agad balon kung paano magselebrar ang mga pulo diri nga Islam nga apisar nga Islam ang ila sini nga official nga reliyon. Ang Abu Dhabi ang mga kapital sa United Arab Emirates sa Western Asia sa Middle East. Ang syudad sa Abu Dhabi, iyan ay makitaan o nasituate dito iya sa may Persian Gulf. Pamaskwa kay sinuman nga dapat Sa nasiling na ang mga pumuliyo, diri mga Muslim, rason nga wala sila nagaselebrar sa Christmas. Apang bangod sa mga Kristiyano, diri kalakip na mga Filipino, Christian, ang sa gihapon makitaan kag babatyagan ang espiritu sang Pasko sa Abu Dhabi. kundi anuman nga may kasadya, ang daigon halin sang una, kinaandan na kung Paskwa. Sa buong Disyembre, makitaan nga may mga festive tree lighting sa ila nga kon sa ila ginatawag nga Christmas market, kag may mga winter wonderland show nga gina-enjoy ang mga kabataan sa nasambit nga lugar. Pamaskwahan musika, nagpatinad sang kultura, nagapasudayan wa ay kalangkan, abilidad sa musika. Christmas in Abu Dhabi, Christmas celebration in Abu Dhabi and another Emirates are among the most popular festivity of the year. Mag-ambas ang pamaskwa musika. Sa karon ato dugay buloon ang Christmas scenario sa Abu Dhabi pod sa tumandok sang syudad sa Bago nga dito nagkaroon nagapuyo sa Abu Dhabi nga si Ma'am Dayan Manalo. Pamaskwahan musika, natulog sang kasarya, kita na. So this time mga binay balonta na si Ma'am Dayan Manalo kung kamusta man niya karon ang preparasyon nila dito kasi natonti kamusta ang mga ginahimo no sa aton mga kultural ng mga Pilipino dito ya sa Abu Dhabi sining preparasyon no sa pag-abot sa adlaw sang Pasko sa nato despite na to na nga ara kita dito sa ila Muslim country sila, Islam sila, at may mga Pinoy man tayo gapon nga naga-celebrar ya sa Pasko no ara si Ma'am Dayan o dalang kay daw medyo naga-kwanto na may gamay nga connection kita na problem sa connection dito sa may Abu Dhabi no sinatontod dati balo na makamot tanan nga mga lugar sa kalibutan may Pinoy no may Filipino Christian no ngati sa siling panahon niya sang Pasko no hindi ni madula nga kita nga mga Filipino Christian no naga-celebrar nagasaulog ya sa Pasko bisan sa iban pang lugar no pag-abot sa tiempo ka nga niya mga tinipon-tipon ang mga Pilipino naga-celebrar na sa Pasko at may mga mga sa mga mall dito may mga Christmas decors man kita makitaan no si snowman si reindeer no may mga Christmas tree man nga buta man sa mga disenyo
nga kanami man talabon kag sino mo ma-feel mo gid no nga sino nga do Christmas to Christmas galing kay mostly minority pila lang guro to nag-start ng mga Christian hindi mga Pilipino Christian at may pilaman nga nag-celebrate man niya sa ginatawag nga Christmas dito ya sa siyudad sang Abu Dhabi no ang kapital sang pungsod sa United Arab Emirates kon United Arab Emirates amo ning isa sa mga kuan dako kag masinta siyudad sang Abu Dhabi ti kilala naman worldwide kay Abu Dhabi ti daw makonsider naman naton nga is a open city damo man ang nagakaladto nga mga turista na mga dumuluong nga nagalabay o kon mismo sa iban nga mga kaiping nga mga nasyon nagakadto dira iya sa syudad no sang Abu Dhabi kasi ito is open city despite nga ang United Arab Emirates kun UAE ang isa ka Muslim countries na kag Islam ay napagtuluhan ti ilamin sa Kristiyano protest rin ato na ara gyapon ang gitawag nga selebrasyon no sang panahon niya sang Disyembre no Chimpo as naton sang selebrasyon sang Christmas Day no pagkatawo sa ato si makako especially sa ato sini nga mga Filipino Christian mga kabinan no sa iban nga bahin nga kalibutan sini naton basta may Pilipino basta may Filipino Christian nagakuan gina nagaselebrar sang Christmas Day of course di madula ang paghatag sa regalo pagbayluhan na sa regalo at ang pagtinipon-tipon sa mga Pilipino no manabla ko sa aton Pilipinas no to isa ta makilhay sa mabugnuhanay pon ato kita sa ibang lugar nakita ang Pilipino ato bangay gid na no nagabugnuhay pag simong Pilipino ka o Pilipino man ko ang kultura ang mga pagpati no kag iban pa nga mga bulaton sa isa ka Pilipino ti magbalaan Pilipino ti nagapdanay na gid malang no ang mga Pinoy nato nya abroad no di mga bahin sang kalibutan mga kaibigan no so isa ni naton sinaton ang Abu Dhabi Abu Dhabi capital city sang United Arab Emirates na do lang signal ya bomboan to ni dula-dula ginaw kasi ma'am na Dayan Manatani no taga Ciudad de Sabago at least dugay-dugay naman siya naga-start ito iya sa may pungsod sa United Arab Emirates na ito isa sa mga capital isa sa mga dako man nga syudad no dito ya sa Middle East ang Abu Dhabi mga kaibigan. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, kahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tagon. Sa mga bata halandumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay bilis ang hatag mo maski jutay pagbulig mo naman lunsay Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan Pamaskwa mo utod ko bulawanon kaayo sa kwarta, kundi anuman nga may kasadya, ang daigon halin sang una, kinaatan na kung Paskwa. So despite dito sinitaton sa Abu Dhabi, United Arab Emirates, no, damot-amo unto mga Filipino, no, nga nagalobra, ibanti nag-migrate na dito nakapamilya, nagkapang-mana, no, kag iban dito, nadamo kita karon mga Pilipino nga employed, dito iya sa may United Arab Emirates para kumti sa may syudad iya sang Abu Dhabi. Abilidad sa musika. At ito gusto gini na magbalik sa Pilipinas, na kita mo kada
bulan sa Disyembre. Kanamo ito sa mga Pilipino, mga balikbayan nato mga kuturan nga nagapuli diri sa ilang pamilya di sa Pilipinas, no, sa pagselebrar sa Pasko. Kay ito dibisan to may mga pareho sila to mga Pilipino, no, po laing gid ang pag-iwat nato, no, laing gid ang pag-obserbar naton, no, laing gid ang paghimo naton sa mga aktibidades sa tinion sa Pasko diri sa Pilipinas, ha. Kumpara mo sa ibang nasyon kasi sa ibang ito pa kung mga Muslim countries, no, may mga restriction di sa atin sa Pilipinas siya paabot niya sa bulan sa Disyembre. Nakikita mo mo daw fiesta man ang mga mall tanan, makita nato nga sa daw kasadya na gima bisan tod magwa ka gabi mo tag sa pulian, makita mo da mga dalan na mga poste, may mga nakasabit nga nagasiga nga mga lanterns, ang guwa sa mga balay, makita mo may nagasiga nga mga Christmas lights. Pagkadto mo sa mga mall, kita mo na mga dalagko nga mga colorful nga mga Christmas tree, Christmas decors, no, kag pila pa ka mga talan-awon nga naga-signify, nagapatimaan nga ti Christmas Day is coming. Anak ta tibong pizza no, sa pizza 11 na sa nga bulan sa Disyembre, ti lapit na gila makabanan, no, sa adlaw nga paabot ton adlaw ya sa nga Paskwa. Maski ano nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman nunsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan, pamaskwa mo utod ko bulawanon kaayo. Pamaskwa hindi lang sa kwarta, kundi anuman nga may... Tinara na si Mama Diana Manalo, no, sa Abu Dhabi nato isa kay Ilongga, native susunod sa Bacolod, nga to rin sa Abu Dhabi. Ibalon to na sa malipot nga tinion na walon to kay Mama Diana Manalo kung ano na to rin senaryo, no? Paano na sila magpreparar kag paano selebrasyon sa Christmas sa mga Pilipino Christian naton dito ya sa may Abu Dhabi. Ma'am Diana, mayong ugtod sa Pilipinas, daguro sa Abu Dhabi subong aga pa. Good morning dira. Welcome. There is a Good Morning Philippines. Bombo Dennis ang kapod mo, Ma'am Diana. Yes, good morning, Bombo Dennis. Yes, ma'am. Mayong aga sa Tanana. Okay, mayong aga dira sa mga Pilipino, no? Kag may aga dira sa imo sa may Abu Dhabi, no? So, ma'am, subong ano oras gida exact time subong sa may siyudad sa Abu Dhabi? Subong early in the morning 7:53. 7:53 to laban sa kami diri, no? 11:53 diri sa ugto sa Pilipinas. So subong ma'am, kamusta ang selebrasyon, anong preparasyon sa aton mga Pilipino Christian sa may Abu Dhabi sining palabuto naton nga Pasko, Ma'am Dayan? Actually, so good sang December 1, nag-amat-amat naman kami celebrate sa mga Christmas. Tapos, kada mga mall, mga store, may mga decoration din sila nga mga Christmas tree, like Christmas light. Tapos, ga-celebrate man sila sang Christmas ano nga sa... Kasi adamo man di mga mga Christian. So, bisan iban nga lahi, nag-great man sa amon, Merry Christmas sa kabayan. Okay, so kay damo Pinoy, no, sa Abu Dhabi. Kasi ang Abu Dhabi mo, this the open city naman, no? Oo, open city ng Abu Dhabi, subong. Okay, so mayo naman kay for the first time nga nag-open kasi kay tapos ng pandemic, kaya nag-get together na naman kami ulit. Wow, expectaron ta this coming Christmas Day, guro, kamuda ang mga Pilipino community, may aragay paghimuon nga Christmas party na magluwas sa inyo tag sa kapuluyan na magtilipon-tipon mga Pinoy. So may mga
like abi kamo dati natural na practice nag-exchange gift man kamo or taga-ay man kamo sa regalo? Oo, like yesterday, nag-Christmas party kami, nag-change gift na kami. Tapos kaya lang, kami sa hotel kami kahapon. Nag-change gift, may mga nagsaot-saot, like sa amon niya part, nag-costume kami ng 70s attire. Oh, terrible din, ha? That is the kalokbak ka, masin ka, hindi ka masubuan during Christmas. Ang mga gawi nato na rin sa una, singgagmay pa, sang dalag ko, na ati during Christmas day daw, kasadya gadyan, no? Ang is culture nato sa Filipino Christian, no? Maning isa sa mga inasilibra nato, no? Ang dako selebrasyon sa tuig, no? Ang pag-abot niya sa bulan sa Disyembre. So dira kumoti balanta man is Muslim country, Islam din na pagturuhan. So the rest day may iban man dira mabi nga mga nationality nga mga Kristiyano man nga celebrate man sa Pasko. Yes, Bumbo Dinis, may ara man, may mga Sri Lanka na Christian. May Arabic man nga Christian. Ang may pare kami di gani nga Arabic, bali gamas man siya na Arabic, kisa gamas man sa na Tagalog mas. No, English. So damo man dagali mga Arabo nga Christian man. So may simbang gabi makamudra ginaiwat. Oo, ma-start kami sa 15 until 24 midnight. Okay, no, tida mamon ya 9 days nga kuan nga simbang gabi. So kagahon man dira sa inyo ginihiwat or gabi ya? Hindi, start kami di sang alas 6 sang hapon. Hapon. Bali 10 o'clock da sa Pilipinas. Okay, tidi sa ato yung kinandan tapos sinisimbang gabi ginaldo ya ti kagahon tadi ginahimo, no? 4 o'clock so dira iya sa inyo hapon abi. Dira sa UA. So during Christmas Day or during sini nga bulan sa Disyembre, kumo ang Dubai is open city. Damo pag ida nagakadto abi nga sige mga turista lang from the neighboring Arab countries. Anong senaryo da kon during Christmas abi or holiday season, Mama Dayan? Actually, subong ang Dubai nga crowded yan kay tungod sa Christmas tapos mix na ang mga tao. Kay ang iban daw gusto din nila nga diri sila mag-celebrate sa Dubai kay kasadyag pag Christmas like December 2 ano nila ng ano ba ito? Anniversary Dubai Day. Sang 51st anniversary ang yung UAE. So halos subong kadabog mga dayuhan nga di sa tapos ang iban diri man nag-celebrate sa Christmas kasi ang family sa mga like mga American, mga sa international diri gahadto man di sila sa family nila diri sila ga-celebrate sa Christmas. Okay, namin nga siguro mga malls na during mall hour damo gutok, damo tawo. Ay, oo, sobra. Grabe ang tapos isa pa may ga-celebrate na fireworks, may yara man sila. Okay, so do lapit-lapit, 100% man sa nga kaangay sa atong pagsilibrar niya sa nga Pasko, na Christmas Day, holiday season, diri iya sa Pilipinas. So, hindi man guro masubo-subo dira ka mga Pilipino ang during Christmas Day, New Year's Day, celebration do lapit-lapit man sa aton nagsabagay ta subong komunikasyon ta daw di man mabudlay man na singa din ka bahay sa kalibutan di ka man masubo gid po laing gid kunari ka sa Pilipinas na ibla Mama Dayan. Yes, Bumbo Dingis, mas laing diya nga ara kami diya sa Pilipinas kasi together with our family. Laing gid diya nga batsagan mo yan bisan nagahag kami di nga mga kababayan. Lain gid nga family mo yang upod mo sa Christmas at sa New Year. Man gani ibagay dya basta balik kasi mo da dutang natawan. Lastly, Ma'am Dayan, basta may gusto ka tamiyawon, pamilya mo din sa bago, kakilala mo or mga friends mo nagatanaw subong sa aton Facebook, di man sila nga bayan sa kalibutan. Go ahead, Ma'am.
Sige, salamat. Ginatamyaw ko dahil sa Bago City, mga Manalo family, especially na sa nanay ko, Nay, happy birthday sa December 31. Ginatamyaw ko man ang utod ko, si Ramon Manalo, Wilberto Manalo, si Kanot Manalo, Mariam Habadan, Amy Manalo, Lourdes Idanan, at sa mga Buston family, Emily Buston, Lorini Buston, sa lahat, tanan ko mga family sa Bago. Ginatamyaw ko man ang mga upod ko di kagabi nga nag-Christmas party. Kami nag-aalantaw man sila ko gin-invite man sila nga maglantaw live sa Bombo Radio sa Pilipinas, sa Bacolod. Yes, sige to. Advance Merry Christmas dira no, sa mga utod naton, mga Ilonggo, Pilipino, iya sa United Arab Emirates. Ma'am Dayan Manalo, salamat gid sa imo sinichimpo kag mayong aga dira sa inyo. Thank you, Ma'am Bombo Dines. Sige, salamat gid ma'am ha. Si Dayan Manalo, Abu Dhabi, correspondence, basta Bombo Radio, Bacolod, #1. Salamat kid, no, Ma'am Dayan Manalo, no, from Abu Dhabi, United Arab Emirates. No? Terrible daw, hindi magiging ayos ang celebration na dito sa aton. Katibalan naman, ining syudad sang Abu Dhabi, United Arab Emirates is open city na ni, open country na. Kita kay Ma'am Dayan, kinakiyang damo to sa mga foreigner nga during Christmas, during holiday season, no? Dito nagapaamulya, no? Gikan sa iban nga nearby countries, Arab countries, kaya may mga Arab Catholics pa niya nga naga dito, no? Especially ni mga foreigner nga mga Katoliko, ibang grote damo da sa mga foreigner man ga celebrar man, no? Sa Abu Dhabi ang ila sini nga mga pamilya. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, bao dala nga lang kita aton chimpo ato panahon sining agaw sining Domingo sa ato papalagad isa na mga edisyon sa pratuntunan. Good morning Philippines. So ginapasalamatan naton sila kinanga nangin bisita, of course, no, ang acting chief of police sa Banwa Santo Boso, si Police Major John Ribatadlan, sa ilang programa, no, pa-birthday sang Tubuso PNP, na mga kabataan, bombuan nga less fortunate, ginagaan sang regalo, ginagaan sa birthday cake sa aton kapulisan, no? Mo to nga siniti, the first time sa ila life, tag 13 years old, 11 years old, no? First time nang mubuan nga nakahuyop, no? Sa ginatawag nga cake bumbuan. Yes, amo man gani, no, kag ang katahom sa Bacolod City Public Plaza ang sa record sini mga artists nga mga Bacolod nun. Visual artist diri sa aton sa syudad sa Bacolod. So, ginapasalamatan gid nato ng mga bisita naton Bombo Denny sa Subo nga Domingo diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Okay, so wala panahon na sigapon inyo alagad sining Domingo. Bombo Ansindol Surilia. Kag Bombo Dennis Rubica. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Dugang nga impormasyon angot sa balota. Santo pa